digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna, sininga, las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Mayo 29, tuiga 2024. Sa gihapon, ini mo lang rin mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw ng mga balita, ordinansa nga nagadugang sa 850 ka mga bag-o nga local public transport loading and unloading areas para sa mga public utility vehicle. Pasado na sa first reading sa Iloilo City Council. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Iloilo City Traffic Management Unit plano nga 40% na lang sa mga traditional jeepney sa First Town ang pasudlon sa syudad para matatapan ang pasahero sa pagbukas ng klase. Madamo sang mga pasahero sa aton sini nga mga kabombo, at the same time pilaman iya ka mga commuter, no? Nagpabutyag sa ila sini iya nga pangalangalang kag abutang man sini sa huol. Kasunod sa sining pagpatuman sang 25% lamang during weekdays nga ginapasulod ang mga may out-of-town routes. For example, or particularmente ining mga first town naton, ang Uton, ang Pavia, ang Leganes, ang Santa Barbara. Dugang pa nga mga balita, pila ka mga operator tamadan na nga magsulod sa kooperatiba. Ang Cooperative Development Authority kasubo nga nalawaan ang ila opisina kay wala kuno sa may nagatubang sa operator. Samtang geotechnical study kag soil exploration para sa panay Gimaras Negros Bridge ginsugura na sa Department of Public Works and Highways. Sa iban pang mga talupang doon karon ng mga balita, ahoy Mayor Jet Rojas, wala pa sang tulid nga desisyon kung ano ang posisyon ang iya dalaganan para sa 2025 midterm elections. Samtang sa aton sini nga ipabombo, mga mangunguma sa New Lucena nagapanglaktod sa talamnan kag kawayanan matapos ginkudalan ang mayor nga dalan. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga nagapaw na dalakuan man nga balita, nagakalinabo sa Bugo sini iya nga pungsod. Istoryahan naton ining si Bagyo Aghon, pagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero mayara pa sa mapektuhan nga pag-ulan sa tatlo sini ka mga lugar. Nagapabilin ang Bagyo Aghon sa iya sining Kabaskugon, samtang nga hulag ini pasaka sandig sa pinakauli sini nga pagplastar sa pag-asa sa aton sini karon nga mga bungo subong ginlang nga aga mga alas 4 kuno sang kagahon na obserbaran ang sentro sa bagyo. May aras ang 870 kilometro na sidlangan sa bahin karon iya sa nga extreme northern Luzon, no? Sa aton sining mga taga Palamati sa forecast sa sining typhoon agahon mag-move sa northeastward padulong sa Philippine Sea. Sa aton sining karon iya mga kabombo, ang kung saan pagwa naman ini siya sa Philippine Area of Responsibility subong aga uko na karon sa hapon sandig diri sa Weather Bureau. That is why sa aton sining matag palamatikon kagina sa aga medyo nag-trutality, pero kung manotisyaran ninyo subong nga mga panyempo ara naman nagamataman butlak si Haring Adlaw, nagalabot na kita gani karon ang aton sining heat index naglabot na sa 40 degrees centigrado. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, samtang may kantanan sa Bagyo Agahon sa Gyapon or Aghon, no? May arasang 51,700 ka mga nahalitan sandig diri sa datos
sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa ila siningang ginpagwa nga report na banwa naglabot sa 51,659 ang apektado sa aton sinimang kabumbo. May ara sang isa kapatay, 8 ang pilason, 21,225 ang nagbakwit, kag ang yara karon sa sulod sa evacuation center nagalabot sa 14,816 ang sagwa naman sa evacuation center. But silingon nga base kon na may mga paryente sila nga hindi maging-amo sinang kapiktado, nagkadto sa ila sini nga mga kaparyentehan, nagalabot sa 6,409. Sa Balingasag, Misamis Oriental, may napatay dito, may isa man ka pilason, babayi, ini siya, teenager, na-disgrasya sa may barangay Baliwagan. Nagapaayo naman karon ang nagapaayo sa ospital, ining 15 anyos, nga nakaluwas iya banwa. Santo Pizza 24, las 8:35 sa aton sini nga mga taga Palamati Bangudman sa mabaskog sini iyang huyop sa hangin ang Balete tree na tumba ini sa tricycle nga nakapark sa kilid sa dalan nga kung sa din mayara sang duha ka mga estudyante. Amo ining natabo, may kantanan sa isa ang ginbawian sang kabuhi kag isa diri iya panwa ang yara karon nagapayo sa ospital. May mga na-record man sini sa paggalapaw sang tubig, or mga kasubaan, paggabaha. May ara man sang na-record nga hitabo nga kung sanin may buhawi, nagkalatumba ang puno, may mga araman nga ni isang na-record sini iyang pagtuga or pagluntad sang landslide. Sa mga lugar kasubong sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, kag sa Eastern Visayas. Magluwas sa nasabitan sini mga lugar, apektado man ang Central Visayas, kag syempre ang National Capital Region. Wala pa sang datos na rin karon, ang NDRRMC may kantanan sa kahalitan nga natuga sini sa agrikultura kag infrastruktura. Sandig sa report sang Region 8 at 22 ka mga balay ang nahalitan kag ginapahayag nga 18 sina diri ang partially damaged, samtang 4 naman ang wasak-wasak gid. Wasak-wasak tugas ang nagahagulos ka tubig ba, may pila gani ka mga salakyan. Reportedly banwa sa tun sini Makabombo ang nalapawan iya sang tubig, ang nag-submerge sa tubig baha. Hamakon mo sini nga kahalitan sa aton sini nga mga kabumbo. Ang 3 ka mga lugar nga sa gihapon na pisar nga nagapagwana sa Philippine Area of Responsibility mapiktuhan sa gihapon ni Bagyo Aghon, amo ang mga yara sa bahin karon sa Northern Luzon, Central Luzon, Mimaropa, tubtob subong sini nga adlaw. Ginapayag diri sa pag-asa nga by this noon, hopefully mapadasig-dasig ang pagwa ni Bagyo Aghon sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kung may ulan-ulan gid man, ulan lang, way lang sa mabaskog sini nga hangin, para nga hindi man mahalitan ang aton sini iya nga mga kabumbo, partikularmente ang mga mangunguma sa ila sini nga mga pananom. Pero kung manotisyara ninyo wala naman subong sang basta bagyo gani bumumel mabasko gid, way naman sumong sang bagyo nga daw nagatiaw-tiaw lang ako kutaw-kutaw lang. Nagakadapat lang banwa nga dapat mangin preparado man kita at all times para iya nga anytime kung mayara gid man sa mga kasubong sini pagbagyo, preparado kita kag malikawan naton ang injury o kung iniman ang makabig naton ang pagkadula sa kabuhi. 51 minutos na ang nakaliga diri karon sa takna sining alas 11. Nakahawid pa ang bangkil sang Minnesota Timberwolves. Batok iya sa Cleveland or sa bahin karon sa Dallas Mavericks. Sinikaran katatlo ka beses ang Dallas Mavericks. Ang Wolves, ang Timberwolves, nagaingak-ingak pero kagina nakaangkab gid, nakahawid gid.
Daog diri sa game number 4 ang Minnesota Timberwolves sa aton sini nga mga kabombo sa score nga 100-105. Diretso ayhan sa Minnesota Timberwolves kag kung sa nakaligad to ang mga fans ng Minnesota Timberwolves, no? Kung dismayado sila, nakabuya sila sang tinaga nga katatlo, 3-0 na ang Minnesota. Iyo di suta na. Di base kung mas straight naman ni tatlo kadaog sang Minnesota Timberwolves kag ang mga fans naman sang Dallas Mavericks ang makabuya sang tinaga nga iyo di suta gid 3-0 na. Nalabot pa kita. Oh, sa aton sini karon nga mga kabumbo. Di bantayan naton ini kay ang game number 4 sa aton sini nga mga kabumbo, no? Atuman gid iya ka tawag siya ni Bumbumel kay gina close fight kumbaga, no? Why nagaaban siya na isang dako kag patas-patas lang pero nagpangibabaw diri sa aton sini mga kabumbo ang Minnesota Timberwolves sang last seconds sang fourth quarter. No? Kanami isang inbound pass to kay Nasrid mga biyan nga nag-selyo, no? Nagpasalop sang unang lansang sa lungon sang Dallas Mavericks. Oh, hamako nimo tatlo ka lansang kontra isa ka lansang Bumbo Umel. Sakit-sakit ang ulihi nga lansang gali. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Naulat-ulat ko ning post ang kilala ko kung nusudan niya krono, kung litson, kung baling uga. Oh, sa aton sini nga mga tagpalamadi. 54 minutos na ang nakaligan sa takna sini nga las 11. Kung exciting ang National Basketball Association Bumbomel, no? Exciting man niya kagabi. I-share ko lang sa inyo sa aton sinima kabombo, no? Kay amo ning do downside man sa Philippine Basketball Association, laki duway na may galantaw sila. Ang ginalantaw karon sang kadamaan sang mga Pinoy among Asian Volleyball Challenge, no? Asian Volleyball Challenge nga kung sa diin kunti sa tawag sini sa makabig nato na prelims, no? Preliminary 3-0 diri ang alas sa Pilipinas sa pagpangunaman sang setter nga si Gia Morano de Guzman. Oh, kagang mga kopdanan niya sini lunsay mga bataon sanday Angel Kanina, no? Ara Panike, si Cici Rondina, si Vanny Gandler, no? Sino pang ara dira sa aton sini nga mga kabumbo perto kagapon hamakon mo sa first set ta Bumbumel napulo ang abansi sa Kazakhstan. Oh, napulo ang abansi sa Kazakhstan kagabi sa first set pero nabadbad pa mga kabumbo. Sus Maria kagusip nga mga hanos kagabi ni Ara Panike kag ni Angel kanina sa aton sini nga mga kabumbo hasta iya mag second set lagas lang lagas ang alas sa Pilipinas. Oh, ara man dali si Iya Laure. Oh, ti pero why gi sila mahimo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo pero ti why man sini basta lang iya nga gin surrender sa nga alas Pilipinas. Oh, ang nasambitan sini nga hampang gin pa budlayan Manila minatuod gid ang team sa Kazakhstan karon do finals na karon going for the bronze medal ang alas sa Pilipinas kontra nila team Australia, no? Ang ginlutos Manila sa nagligad to no? Kayang-kaya niyang Team Australia. Ang ato bangay sa gold medal sa Asian Volleyball Challenge amo ang Vietnam kag Kazakhstan. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Oh, puwerte nga sinagitanay kagabi dito sa may venue, no? Kung sa diin ti puro gid iya
nagkalipay kag hindi man basta-basta nga mambal naton masuwol daw masubo gin man titi siyempre nalutos kita pero butsilingon sini bala tough game para iya sa Kazakhstan. Nga way sila niya hindi iya nga do ginat ihig-ihigon kag itulod lang nila sa igadira ang alas sa Pilipinas. Kunti tub-tub iya nga matapos ang 3 ka set ginpakita man sa alas sa Pilipinas nga hindi sila ang makasarang galing kiti too much to handle gid iya ang Kazakhstan para sa alas sa Pilipinas. Pero ini mga players ni sa alas Pilipinas banwa mga bataon pa ni. No, mga bataon pa ni sa pagligad sa mga tinuig ni Kagatsimpo, madugangan pa ning abilidad nanday sa mga hitters ni ano ganinang tawag nila back hitter, middle hitter, middle blocker, no? Sa aton sini nga mga anyway, i-plastar na sa nga mayo, pero mga hitters sa nga alas sa Pilipinas, outside hitter, inside hitter, no? Sa aton sini magkabombo, dako pa sini manuang iila sini nga i-improve. Nalipatan ko si Fifi. Kung may Sisi Rondina, may Fifi Sharma pagid gali. Nga kagabi ito ti may chimpo man nga hindi man masagang si Inday Mario Fe Sharma. Exciting ang hampang kag later on may hampang ini sila sa aton sini nga mga kabombo. Ano naman kita, ma-spectate naman kita karon kag i-share naman naton sa inyo sa aton sini nga mga kabombo ang exciting hampang sa tunga sa alas Pilipinas kontra Australia kag sa gold medal match amo iya ang Kazakhstan kontra naman sa Vietnam. Dugang ang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa maraming pagpalayag sa Mumuaray sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 29, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy maghahain ng motion for reconsideration sa Supreme Court kaugnayan sa naging paglilipat sa pagdinig sa kaso nito mula sa Davao RTC patungo sa Quezon City Regional Trial Court. Mahigit 51,000 namang katao apektado na ng bagyong Aghon. Ayon yan sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang dambuhalang barko naman ng China umalis na sa may bahagi ng Bao de Masinloc ayon yan sa Philippine Coast Guard, habang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources hindi kikilalanin ang pulisiya ng China na pagkulong sa mga trespassers sa West Philippine Sea. Ang Department of Health naman, wala daw pondong nakalaan ngayong 2024 para yan sa pagbili ng bagong bakuna kontra sa flirt variant. Si Representative Castro naman kinundina ang pagdepensa ni Vice President Sara Duterte sa hininging 125 million pesos confidential fund. Sa international news naman ng Amerika, tilang mga bansa nananawagan na sa Israel na sumunod sa international humanitarian law. Sa ating balitang pampalakasan, ito hong Mavs sabay bigong ma-sweep sa 4-0 lead ang laban para yan sa Conference Finals Game 4 matapos na manalo ang Timberwolves ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, abay hihilingin ng kampo nitong si Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Kibuloy sa Korte Suprema na ikonsidera ang unang naging desisyon nito na ilipat nga mula sa Davao Regional Trial Court patungo sa Quezon City Regional Trial Court ang isinasagawang pagdinig sa kasong child abuse at sexual abuse nitong si Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Attorney Israelito Turion, isa sa mga legal counsel ni Kibuloy, susubukan nilang
maghain ng most respectful motion for reconsideration sa kataas-taasang hukuman. Kung maalala, pinaboran nga ng Supreme Court ang itong naging petisyon ng Department of Justice na ilipat nga mula dyan sa may Davao Regional Trial Court patungo sa Quezon City Regional Trial Court. Ito namang pagdinig sa dalawang kaso ng naturang pastor. Ayon nga sa korte, mayroong sapat na dahilan para nga pagbigyan itong kahilingan ng Justice Department. Nilalayon lamang nito na maiwasan nga na magkaroon ng tinatawag ho na conflict of interest ang naturang proseso. Ito hong mismong isinasagawang pagdinig sa mga kinakaharap nga na kaso ng naturang pastor. Makatutulong rin ito upang makapaglahad ng malaya naman hong mga tatayong testigo ng nakahinggil huyan doon sa kanilang mga lalaman tungkol doon sa kaso laban sa pastor. Git naman ni Attorney Tarion na magiging pabigat naman ito sa 6 pang mga kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, umaabot na sa kabuang 51,659 na katao o katumbasuyan mga kabombo at Kastar Nation ang aabot sa 16,336 na pamilya. Ito hong apektado na o naapektuhan ng bagyong Aghon ayon yan sa datos naman na inilabas ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Sa panibagong ulat na ito, sinabi ng naturang ahensya na karamihan nga doon sa mga apektadong populasyon ay naitala dyan sa may Calabarzon region na nasa 25,980 at sa Bicol region naman naaabot sa 10,476. Sa mga apektadong individual naman, nanunuluyan pansamantala ang nasa 14,816 na katao o katumbas naman ito, nag-aabot yan sa 3,878 na pamilya, habang aabot naman sa 6,409 na pamilya o katumbas yan ng higit 1,000 individual ang lumikas sa ilang lugar. Sa kasamang palad naman, 7 katao na ang napaulat na nasawi dahil yan sa naging pananalasa nga netong bagyong Aghon sa ilang bahagi ng kalupaan ng Pilipinas. Kabila nga sa nasawi ang 2 lalaki na nasa edad 56 anyos at 20 taong gulang at 22 taong gulang na kapwa nalunod at isa hong 39 anyos na lalaki naman na nabagsakan ho ng puno. Dulot pa rin yan ng malakas na hangin na dulot nga netong dumaang bagyo dito sa may bahagi ng bansa. Ang 6 naman mula sa 7 nasawi ay mula dyan sa may bahagi ng lalawigan ng Quezon na isa sa matinding sinalantanga ng naturang bagyo. Samantala mga kabombo at Kastar Nation, mayroong 22 kabahayan naman dyan sa may bahagi ng Eastern Visayas ang napinsala ng naturang sama ng panahon. Bumalik naman ang supply naman ng kuryente sa abot yan sa 80 mula sa 109 na syudad at bayan na naapektuhan nga nitong pagkawala ng supply ng kuryente. Dulot pa rin nga yan doon sa malalakas na pag-ulan, maging malakas na hangin na naidulot nitong naturang bagyo. Naibalik na rin ang supply ng tubig at linya ng komunikasyon sa ilang mga silalantang lugar. Samantala, sinuspindi naman ang aabot sa 100 at itong klase sa aabot yan sa 117 lugar at maging itong mga trabaho sa 72 lugar dahil yan sa nagdaang bagyo. Nakapagpamahagi naman ang pamahalaan ng mahigit 4 na milyong piso na tulong para huyan sa mga biktima ng naturang bagyo, partikular na ho dyan sa may bahagi ng
Calabarzon Region, Mimaropa, Bicol Region at maging sa Central Visayas. Samantala mga kabombot ka sa nation, inaasahan nga na itong si Bagyong Aghon ay lalabas ng ating bansa mamayang hapon at o kaya naman ay mamayang gabi, bagamat mapapanatili pa rin ito itong kanyang lakas bilang isang typhoon category. Samantala mga kabombo, wala hong namamataan na anumang sama ng panahon o low pressure area na nabuo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, umalis na mula sa Baho de Masinloc ang nabuhalang barko ng China na tinatawag na Monster China Coast Guard Vessel 5901. Ito ang kinumpirma ng Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela. Anya, karaniwang dinedeploy lamang ng China ang monster vessel nito kapag nagkakaroon ng joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. May mga pagkakataon din niya na pinapadala ang naturang dambuhalang barko ng China para manakot sa Pilipinas. Ang unang insidente nga ay noong 2022 na magsagawa ng military exercise ang Pilipinas kasama ang US Coast Guard. Ito ay para daw sikaping pigilan ang anumang mga civilian convoy din sa pagtungo sa anumang parte ng West Philippine Sea. Base din sa monitoring ng ahensya, tanging nasa 2 na lamang na Chinese Coast Guard vessels at 19 na maritime militia vessels ang namataan sa naturang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, una na ngang naghain ng note verbal ang Department of Foreign Affairs para iprotesta ang unilateral fishing ban ng China sa West Philippine Sea, kung saan mayroon ngang soberanya, jurisdiksyon at sovereign rights ang ating bansa. Oras 9 na minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, abay hindi nga kikilalanin nito hong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Ito hong inalabas sa pulisiya ng China na pagkulong sa mga dayuhang trespasser dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. At iginiit na ipagpapatuloy pa rin ang mga aktibidad nito diyan sa may bahagi ng karagatan na sakop mismo ng ating bansa. Ginawa na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources spokesperson Nazario Briguera ang naturang pahayag matapos nga na inanunsyo ng China ang bago nitong pulisiya na ipatutupad umano simula Hunyo 15 kung saan ikukulong ng hanggang 60 araw nang walang paglilitis ang mga trespassers sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Sinabi din ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources official na hindi din ito kinikilala. Ito ngang unilateral declaration ng China sa fishing ban nito sa West Philippine Sea, kaya wala aniyang maaring pumigil sa mga aktibidad ng mga mangingisdang Pinoy at sa mga lehitimong misyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayon pa kay Briguera, walang legal na basihan itong deklarasyon ng China at iginiit ang posisyon ng Department of Foreign Affairs hinggil sa naturang usapin. Paliwanag pa nito na hindi maaaring magpatupad ng anumang fishing ban ng China sa lugar ng walang siyentipikong basihan. Samantala, tiniyak naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources official na si Briguera sa publiko na papaigtingin pa ang presensya nila kasama ang Philippine Coast Guard at maging ang Philippine Navy dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea para protektahan ang mga mangingisdang Pilipino sa naturang lugar. Samantala, sa iba pang balita, wala daw pondo na nakalaan ngayong taon sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act para yan sa pagbili ng bagong bakuna kontra sa bagong flirt variants na kumakalat ngayon sa ibang mga bansa ayon sa Department of Health. Ang mga bakuna ay nakikita nga kasing mahalaga para yan sa kaligtasan at proteksyonan na rin ang mga nakakatandang populasyon, gayon din ng mga individual na mayroong compromised immune system mula sa mabilis na pagkalat na naturang variants na bagamat hindi naman ikinukonsiderang nakakamatay ay nagdudulot ng pangamba ng posibleng pagkabuhay ng COVID-19. 4 na taon ang nakakalipas mula nang tumama ito noong taong 2020.
Ipinaliwanag naman ni Health Spokesperson at Assistant Secretary Albert Domingo na humina na sa paglipas ng panahon bagamat hindi naman tuluyang nawala ang immunity ng publiko mula sa virus dahil nga sa original primary series ng COVID-19 vaccines at ng booster shots. Ayon pa sa opisyal na ang budget allocations para sa COVID-19 vaccinations ay ibinase yan sa assessment ng pangangailangang pangkalusugan ng publiko kung saan pagdating sa severity daw ng kaso, mild lamang kaya hindi na urgent na maglaan ng pondo at bumili ng bagong bakuna tulad noon. Samantala, nakadepende naman ang Department of Health sa mga donasyon. Kabilang na dyan ang 1 million doses na ipinangako ng Gavi Vaccine Alliance na isang global health partnership na binuo para magbigay ng equal access o pantay na access sa bago at mga underused na bakuna para yan sa mga bata na naninirahan sa mga may hirap na bansa. Nakatakda naman na dumating ang unang tranche ng 500,000 o kalahating milyon ng bakuna sa ating bansa sa ikalawang quarter po yan ng 2024. Samantala mga kabombo at ka-Sir Nation, ibinumungkahi naman ni Iloilo Representative at dating Health Secretary Janet Garin na pabakunahan ng flu at pneumonia vaccine itong mga senior citizen na tinuturing ng mga immunocompromised o itong mga vulnerable sector kasunod dyan ng bantanga nitong flirt variant ng COVID-19. Sa mensahe na ipinadala ni Representative Garin sa media, kanyang sinabi na asahan na kasi na mag-mutate itong naturang virus dahilan para tumaas ang kaso nito. Sinabi pa ng mambabatas, ang mahalaga ang kapabilidad ng health workforce ng bansa na ma-manage nga itong kaso at batid ito ng publiko. Sakali man na magkaroon nga ng pagkalat ng naturang virus dito huyan sa ating bansa. Samantala, hinikayat rin ni Garin ang mga mayroong sintomas na kaagad na magpakonsulta ho sa inyong mga doktor at upang maagapan at hindi na humantong pa sa paglala ng naturang kondisyon. At mahalaga din aniya na bantayan pa rin etong ating mga hangganan o itong mga borders, gayon pa man ang vague symptoms at ang seasonal na pagbabago ng panahon ang sanhi naman ng pagtaas ng kaso nitong flu, pneumonia at dahil dito, sinabi rin ni Garin na mahalaga ang agresibong pagbabakuna para yan sa mga senior citizen na madalas nga na tamaan ng sakit dahil na rin yan sa may hinang resistensya nito, dulot pa rin ng kanilang katandaan. Samantala, pinaalalahanan din ng naturang mambabatas ang publiko na ugalihing maghugas ng kamay, magkaroon ng good hygiene practices, sapat na pahinga at maging pagkain itong mga masustansyang pagkain. Naniniwala ang naturang mamabatas na ang nutritious balanced diet ay siyang panangga naman ng mga Pilipino para labanan ang flirt variant ng COVID-19. Samantala, planong paimbestigahan ni Senator Sherwin Gatchalian ang human trafficking at mga online scamming activities na sinasabing nangyayari daw at nagmumula sa loob mismo ng multinational village sa may Parañaque City. Kasunod na rin ang investigasyon ng Senado doon nga sa Philippine Offshore Gaming Operator Hub doon sa Tarlac ay nakatanggap naman ng liham ang tanggapan ni Senator Gatchalian na may petsang Mayo 8 ng kasalukuyang taon mula sa grupo ng mga homeowners sa multinational kung saan umaapila sila sa mga otoridad na magsagawa ng investigasyon sa sinasabing paglaki ng populasyon ng mga kahina-hinalang mga banyaga sa kanilang komunidad. Batayan niya sa mga homeowner sa loob ng multinational village ay matatagpuan ang tinatawag na City Garden
na pinupuntuhan ng mga dayuhan at nakatira ang nasa 50 na foreign nationals na magsisiksikan o nagsisiksikan daw sa nirerentahang housing units. Binigyang din naman ni Senator Gatchalian ang pangangailangan na malaman ang mga pagkukulang at butas sa proseso ng gobyerno at pambansang seguridad na naging daan daw sa pagtaas ng krimen ng karamihang kinasasangkutan ng mga dayuhan na isang seryoso namang banta sa seguridad at kaligtasan ng mga Pilipino. Tinukoy naman ng mambabatas na kamakailan lamang ay sinalakay nga ng mga otoridad ang isang bahay doon po yan sa may isang street sa loob ng village na nagresulta din sa pagkakadakip ng nasa 10 na Chinese national na umano'y sangkot sa scam tulad na lamang ng cryptocurrency scams. 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita, abay nasamsam ng Bureau of Internal Revenue ang mga illicit cigarettes na sa isinagawang raid kamakailan dyan sa may Agusan del Sur at maging dyan sa may bahagi ng Surigao del Sur. Ito ay may tinatayang 219 million pesos na tax liability. Sa isang pahayag, sinabi ng Bureau of Internal Revenue na ang mga isinagawang pagsasalakay noong Abril 24 sa mga tahanan na ginamit nga bilang mga bodega ay nagresulta nga sa matagumpay na pagkakakumpiska. Nangaabot yan sa 347,869 na mga pakete na mga ipinagbabawal na sigarilyo. Ayon sa ahensya, nang madiskubre nga itong mga sigarilyo, agad na natukoy itong naturang bagay na ipinagbabawal dahil wala sa mga ito ang nagtataglay ng mga kinakailangang BIR stamps. Ang mga illicit traders naman na sangkot sa nabanggit na raid ay maharap sa kasong paglabag sa Section 236 o itong failure to register its business as an excise taxpayer, maging dito sa Section 255 failure to file return at supply correct and accurate information, Section 258 unlawful pursuit of business at maging sa Section 263 ito namang unlawful possession of or removal of articles subject to excise tax without payment of tax. At ito hong Section 265 offenses relating to stamp under the National Internal Revenue Code. Maaari nitong maharap sa mga parusang administratibo sakaling mapatunayang guilty ang mga ito. Sa mga karagdagan pang balita, inilahad ng Department of Public Works and Highways na ang mga basura daw ang isa sa pinakamalaking problema ang kinakaharap at nagiging sanhi ng malalang pagbaha dito sa ating bansa. Ito ang ipinunto ni Engineer Rodrigo de los Reyes, ang Officer in Charge Project ng Unified Project Management Office Bridge Management Cluster Director sa isinasagawang pagpupulong ng ahensya tungkol sa mga key road at flood control infrastructure concerns ngayong ika-28 ng Mayo ng taong kasalukuyan. Ayon nga sa naturang individual, mayroon ng 71 na pump station sa Metro Manila at 30 rito ay malalaki na. Ngunit iginiit din ng ahensya na hindi ito sapat dahil importante pa rin daw ang gampanin at partisipasyon ng mamamayang Pilipino upang maiwasan ang mga pagbaha. Ito ay sa kadahilan ng magiging functional ang nasabing mga pump station kung mababa lamang ang tubig at mababawasan ang pagdami daw ng basura sa mga tubig baha. Kung kaya't nananawagan ng Department of Public Works and Highways at ang mga kawani nito na ang bawat isa sa atin ay tumulong na i-manage ng maayos ang mga basura upang hindi na ito magsanhi pa ng mga pagbaha at pinsala sa ating bansa. Sa pagkakataong ito mga kabombo at Castor Nation, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito hong si Senador Estrada ang may umaasa na magiging constructive minority ang ilang miyembro ng Solid 7 sakaling mapagdesisyonan na tuluyang sumapi ito sa oposisyon. May buong detalye si Bombo JC Galvez.
Sinabi ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na magiging interesante kung madaragdagan ang bilang ng minority bloc sa Senado dahil mas marami ang magiging debate sa mga inihahain na panukala ng majority bloc. Bagamat inahayag ito ni Estrada, option ng Solid 7 na lumipat at wala namang pumipigil sa kanila na sumapi sa minority bloc. Ang Solid 7 bloc ng Senado ay kinabibilangan ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri, Senator Sani Angara, Joel Villanueva, Javier Hercito, Sherwin Gatchalian, Nancy Binay at Loren Ligarda. Samantala, umaasa din si Estrada na magiging constructive minority at hindi destructive ang ilang mga senador na miyembro ng Solid 7 sakaling mapagdesisyonan na tuluyang sumapi sa oposisyon. That is their option. No one can prevent them from joining the minority bloc. So be it. Well, that's quite interesting. The more debates, siyempre, pag sasali sila sa minority, they will scrutinize all the bills that the majority will propose. But I hope they won't be, a destructive minority. But constructive, okay lang. Una nang kinumpirma ni Senator Joel Villanueva na 3 o 4 na kabilang sa Solid 7 block ng Senado ay handang sumapi sa minority block sa ilalim ng liderato ni Senate President Francis Chis Escudero. Ayon kay Villanueva, isa ito sa mga option sa kanilang planong moving forward bilang mga miyembro ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Hi! Bel Mariano here. As an actress, kailangan game ako. Comedy na may drama? Game! Singing na may dancing? Game! Kaya ang drink ko, dapat ganun din. Dunkin' Ice Choco Java. Smooth na may fierce. Game! Bitter na may sweet. Game! Kasi may bold iced coffee with rich icy choco. Ay, ubos na? Second cup? Game! Dunkin' Ice Choco Java. Sa mga karagdagan pang balita, kinundina ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang pagdepensa ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa 125 milyon pesos na confidential fund na hiningi nito noong taong 2022. Ang komento nga ng mambabatas ay nag-ugat sa hiling ng kampo ni Vice President Sara sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon laban sa confidential funds dahil ang mga hinala at aligasyon lamang umano ang mga ito. Sinabi naman ng mambabatas na hindi theoretical lamang ang confidential funds ni Vice President Sara dahil ginastos nito ang 125 million pesos na confidential fund noong 2022 na ginamit na lang sana upang matulungan ang mga mahihirap na pamilya. Si Castro nga at iba pang miyembro ng Makabayan Bloc ang kumwestiyon sa constitutionality o legalidad ng ginawang paglilipat ng pondo mula sa Office of the President patungo sa Office of the Vice President noong 2022. Batay nga sa datos ng Commission on Audit, ang 125 million pesos na pondo ay inubos sa loob lamang ng 11 araw. Iginit naman ni Castro na sa ilalim ng 2022 national budget ay walang nakalaan na confidential fund para sa Office of the Vice President at iba pang mga civilian agency. Dagdag pa ng mambabatas na walang congressional authorization para sa Office of the Vice President na tumanggap ng 125 million pesos na confidential fund na ibig sabihin ay malinaw daw na paglibag o paglabag ito sa batas. Samantala, muling isinailalim sa red at yellow alert ang Luzon ngayong Miyerkules yan dahil nga ang ilang power plants ay nananatili pa ring naka-force outage o running on the rated capacities ayon yan sa inilabas na kumpirmasyon ng National Grid Corporation of the Philippines. Sa inilabas na advisory, sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines na ang Luzon Grid ay lalagayan sa red alert mamayang alas 2 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. Habang naka-yellow alert naman mamayang alauna ng hapon hanggang alas 2 ng hapon, alas 4 hanggang alas 5 at alas 6 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Ang Luzon Grid
ay nanatiling may available na capacity na abot yan sa 12,680 megawatts at may peak demand na abot naman sa 12,430 megawatts. Ayon yan sa naturang ahensya. Dalawa sa mga planta nito ang nasa force outage simula pa noong 2023 at tatlo ay noong nasa kalagitnaan ng buwan ng Enero hanggang buwan ng Marso ng kasalukuyang taon. Habang 11 naman ang sa kalagitnaan ng buwan ng Abril hanggang Mayo ng taong 2024. Samantala, 6 naman ang running on the rated capacities ng mga planta. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, kabilang sa mga nakaambag sa pagtaas nga ng alerts ay ang force outage sa Pagbilao 1, 2 at 3 at maging dyan sa may San Lorenzo at Limay 7 power plants. Bombo International News. Nananawagan ng Amerika sa Israel na obligasyon nito na sumunod sa international humanitarian law. Sinabi ni U.S. Department of State spokesperson Matthew Miller na ang hakbang na ito ay para mabawasan ang mga pinsala at pagkasawi ng mga sibilyan. Labis kasi silang nalulungkot sa nangyayaring pag-atake ng Israel sa tent camp doon sa Rafah na ikinasawi na ng nasa 45 katao. Ang nasabing insidente nga ay umani naman ng pagkundina mula sa iba't ibang mga bansa kung saan sinabi ng Hamas na dapat sumunod ang Israel sa kautusan ng International Justice Court na itigil na ang pag-atake nito sa Rafah. Una na ring sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang insidente sa tent camp ay isang uri daw yan ng aksidente. Tiniyak din ito na maglulunsad pa sila ng investigasyon hinggil dito. Oras 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kabombo nanawagan ang Civil Service Commission o CSC sa lahat ho ng opisyal at kawani ng pamahalaan na magpamalas ng pagiging makabayan bilang pagbibigay na rin ng karangalan sa bandila ng bansa. Ito ay kasabayan ng pagsimula ng National Flag Day mula Mayo 28 hanggang June 12, 2024. Paalala ni Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles sa lahat ng civil servants sa buong bansa huyan mga kabombo, ang pagunitangan nitong naturang National Flag Days ay nagbigay ng pagkakataon sa bawat mamamayang Pilipino na sama-samang alalahanin ang kahalagahan ng pambansang watawat. Pagbibigay din ng Civil Service Commission Head sa mga government official at empleyado na mayroon silang sinumpaan na pagsunod sa itinakda ng Republic Act number 6713 o ito hong tinatawag na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, kabilang patungkol naman sa nationalism at patriotism. Sa ilalim ng Civil Service Commission Memorandum Circular number 19 Series 2012, sinabi rin ni Chairperson Nograles na ang lahat ho ng government offices at educational institution ay dapat magsagawa naman ng flag raising ceremony tuwing Lunes ng umaga o kasunod ng working day kapag ang Lunes ay naideklarang holiday at flag lowering ceremony naman tuwing Biyernes ng hapon o sa huling araw yan ang pasok sa bawat linggo. Muli ring ipinabatid ni Chairperson Nograles ang nilalaman ng Republic Act number 8491 o ito hong Flag and Heraldic Code of the Philippines. Partikular, ang nakasaad naman sa reverence and respect shall at all times be accorded the flag, the anthem and other national symbols na naka-embody naman sa national ideas at tradisyon na nagpapahayag ng mga prinsipyo at soberanya at maging ng national solidarity. Mahigpit din ito ang ipinagbabawal ang printing, painting o paglalagay ng mga representasyon ng mga flag sa mga handkerchief, napkins at iba pang mga artikulo na ginagamit naman itong pagpapalabas ng naturang bandila bilang bahagi ng patalastas o ano pa mang uri ng infomercial.
Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabilangan ng malalakas na pag-ulan na dala nitong dumaang bagyong Aghon dito sa ating bansa, abay bigo pa rin itong mapataas ang antasga ng tubig sa may bahagi naman ng Magat Dam. Iniulat ni Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng National Irrigation Administration or NIA, na itong Magat River Integration Irrigation System na ang reservoir level ay bumaba pa sa 176.61 meters above sea level. Mula yan sa dating 177 meters noong mga nakalipas na araw. Samantala, ang inflows ay sinukat naman sa 55.93 cubic meters per second, habang ang outflow naman para yan sa irigasyon ay umaabot sa 131 cubic meters per second. Kasabay ng kaunting pag-agos, sinabi naman ni Dimuloy na maaaring maantala ang supply ng irigasyon sa South High Canal at Oscaris Main Canal na nagsisilbi sa mga sakahan ng palay sa katimugang bahagi ng Isabela at kalapit na bayan naman ng Difan sa lalawigan ng Quirino. Ikinalungkot din ng ilang lokal na magsasaka ang kaunting ulan sa kanilang lugar na dala ng bagyong Aghon sa nakalipas na 2 araw. Samantala, kasunod naman ang deklarasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawakin pa ang internet connectivity sa Pilipinas, na nanawagan naman ngayon ang isang advocacy group sa mga property owners na alisin na ang mga bayarin na kanilang sinisingil para yan sa pag-install ng broadband connectivity ng telekomunikasyon. Sa isang pahayag, sinabi ng tagapagsalita ng Suki Network na si Reginald Vallejos na ang hakbang na ito ay magbibigay daw sa mas maraming Pilipino ng kinakailangang internet access na inilalarawan niya bilang pangunahing pangangailangan sa ngayon. Anya, ito ay pwedeng ikonsidera bilang public service para sa mga kapakanan na rin ng mga mamamayang Pilipino. Sa kasalukuyan kasi, mayroong halos 800 na mga gusali sa buong Metro Manila na ang nag-alis ng mga bayarin sa pag-upa para yan sa koneksyon sa broadband, at doon naman sa Makati City na mayroong pinakamataas na bilang ng mga gusali na nagpapatupad ng list-free setup para yan sa mga digital connectivity. Sinundan ito ng Taguig City na mayroong 71 gusali, maging sa may Quezon City na mayroon namang 57 na mga gusali. Binigyang din ni Vallejos na dapat daw na makilahok ang gobyerno sa pagsuspinde ng mga bayarin sa paupa para sa broadband connectivity, at nagpahayag din ng suporta para sa pagpapatibay pa ng batas na tutulong naman sa mga telecommunication company sa pagbibigay ng sapat na internet connection. Sa pamamagitan po yan ng pagpapalawak pa ng saklaw nito. Nasa 2 panukalang batas naman ang inihain sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ito ang House Bill number 8534 at 900 na mayroon pong iisang layunin upang magkaloob ng malinaw at tiyak na kahulugan at mga alituntunin para yan sa mga developer ng ari-arian na maglalaan ng kinakailangang espasyo para makapaghatid po ng mga pangunahing serbisyo sa telekomunikasyon. Samantala, binigyang diin naman ni Vallejos na ang pagpapalawak pa raw ng saklaw ng koneksyon sa internet ay mahalaga yan dahil nga sa pagkakaroon daw ng access dito ay isa daw yan na karapatang pantao. Oras 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita, abay patuloy ang sinasagawang panghuhuli ng Metropolitan Manila Development Authority Special Operations Group Strike Force sa hindi ho otorisado mga sasakyan sa ilang bahagi ng Metro Manila. Ayon sa ahensya, umaraw man o gumabi ay naninita at naninikit pa rin sila, at nito lamang ay may nahuli sila sa EDSA Extension Pasay at dyan sa may Anda Circle sa Maynila. Dito ay natagpuan nila ang 4 na van at isang out-of-line bus sa kanilang inilunsad na magkakahiwalay na anti-colorum operations. Ang nasabing operasyon ay sinasagawa bilang bahagi ng kanilang kampanya upang pairalin ang disiplina sa kalsada
pagprotekta nila sa kaligtasan ng mga pasahero at para na rin mailayo ang mga mananakay sa mga nananamantala at nananaga ng sobrang pamasahe. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Mura daw na presyo ng karne mabibili na sa ilang supermarkets. 23 million naman na halaga ng farm inputs na katakdang ipamahagi yan ng Department of Agriculture para sa mga magsasaka at naapektuhan ng bagyong Aghon. Kaugnay niyan, may karagdagang report si Bombo Kelly Cordero. Para matiyak sa mga mamimili na may mabibili at murang supply ng karneng baboy at manok, binisita ni Department of Agriculture Undersecretary for Livestock Deogracias Victor Savellano ang mga meat section sa major supermarkets. Ani Savellano, ito umano ay isang trade check para makita ng publiko ang presyo ng baboy at manok, kung affordable ba, available at kung accessible ito. At sa 3 supermarket na napuntahan niya ay nakita niyang mura at available ang mga ito. Ang mga major supermarkets ay nag-o-offer ng whole chicken o buong manok sa presyo ng 160 pesos per kilo, pork liempo na nasa 345 pesos per kilo at pork kasim na nasa 265 pesos per kilo. Mas mababa sa weekly average retail price sa National Capital Region markets base sa DA Bantay Presyo Report. Sa May 20 hanggang 25, 2024, ang Bantay Presyo Report ay nagpakita ng average retail price sa isang buong manok na nasa 189.14 pesos per kilo. Sa liempo naman ay 379.03 pesos per kilo at sa kasim ay 338.36 pesos per kilo. Tiniyak ni Savellano na ang mga inspected supermarkets ay tumatalima sa food safety requirements ng Department of Agriculture National Meat Inspection Service. Paliwanag ni Savellano, kapag nagbebenta ng local meat, dapat ay mayroong National Meat Inspection Service permit na visible sa mga mamimili. At pag may imported naman na nakadisplay, dapat ay mayroong Certificate of Meat Inspection. Samantala, sa ibang balita naman, sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na may nakatakdang ipamahagi na 23 million pesos na halaga ng binhi at iba pang farm inputs sa mga magsasaka na naapektuhan ng bagyong Aghon. May buffer stock umano sila para sa mga seeds ng palay, mais at mga gulay para makapagtanim muli ang mga magsasaka. Kasama na rito yung pataba para whenever yung farmers ready na uli na magtanim, they can plant already or immediately after na makaset up sila, makalinis, makasete. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, hinikayat ng National Privacy Commission ang publiko na makiisa sa pagdiriwang yan ng Privacy Awareness Week 2024 sa darating yan na Mayo at 30 na may temang Data Privacy for All, Embracing Inclusivity and Diversity ngayong taon. Ang nasabing event ay inilulunsad taon-taon kasama ang mga data privacy practitioner at mga professional sa ilalim yan ng Proclamation number 527 Series of 2018. Layunin nito na mabigyan diin ang kahalagahan ng pagiging maalam at responsable sa mga isyu ng data privacy sa pamamagitan niya ng mga isinasagawang mga aktibidad o programang makatutulong upang mabuksan ang kamalayan ng publiko tungkol sa usaping ito. Samantala, tiniyak naman ng ahensya na naman daw ang edad, kasarian, pinanggalingan o kalagayan ng mga Pilipino ay sisiguruhin nilang walang maiiwan sa pagprotekta sa ating mga personal na datos. Sa iba pang balita, bumuo na ng Road Safety Action Plan ang Metropolitan Manila Development Authority sa hangarin na mabawasan ang crash casualties sa National Capital Region. Bahagi po ito ng pagtugon ng ahensya sa kanilang tinukoy na nakakaalarma na bilang daw ng mga aksidente sa kalsada na naitatala sa buong Metro Manila. Batay kasi sa datos na naitala ng Metro Manila Accident Reporting and Analysis System, aabot sa 92,583 na ang bilang ng mga aksidente sa kalsada ang naitatala kada taon sa nakalipas na mga dekada.
Mula naman sa naturang datos ay tinataya rin na aabot sa average na 410 ang bilang ng mga individual na namamatay kada taon, kung saan 51% sa mga ito ay pawang mga driver, 36% naman ang mga pedestrian at 13% ang mga nabibiktimang pasahero. Samantala, kabilang naman sa mga stakeholder na nakibahagi rin sa development ng action plan na ito ay ang mga lokal na pamahalaan mula sa Metro Manila, Department of Public Works and Highways, Department of Health, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at maging ang Land Transportation Office. Mga kabombo at Kasar Nation, kuha tayong muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ang Department of Public Works and Highways ay pinaalalahanan ang mga motorista na magdoble ingat pa rin sa pagmamaneho lalo na tuwing panahon ng tag-ulan. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Pinaalalahanan ng Department of Public Works and Highways ang mga motorista na mag-ingat sa kanilang pagmamaneho lalo na tuwing bumubuhos ang malakas na ulan. Ito ang naging payo ng Department of Public Works and Highways National Capital Region Director Engineer Loretta M. Malaluan sa publiko kaugnay sa talamak na nangyayaring road accident sa bansa. Ilan kasi sa mga dahilan ng aksidente ay sa tuwing umuulan umano ay nagkakaroon ng baha at tila hindi masyadong nakikita o naaaninag ng maayos ng mga motorista ang kalsadang kanilang dinadaanan. Kaya naman pinayuhan ng Department of Public Works and Highways ang ating mga kababayan na mag-ingat upang maiwasan ang anumang kapahamakan sa mga kalsada. Pag alam naman natin ng may baha ay hindi natin masyado masikita yung may mga potholes na nangyayari dito sa ating kakalsadaan. Kaya nga po ang palagi nasabi ay palagi po tayo mag-ingat. Kami naman po sa DPWH ay gagawin namin ang lahat para maiwasan ang mga saklo ng ito sa paglalagay po ng mga warning signs at saka mga advisory po para po malaman ang ating insido. Dagdag din ni Malaluan na may mga pagkakataon naman daw na ang mga sira o kinukumpuning kalsada na naaabutan ng ulan ay pinapatungan nila pansamantala ng steel road plates dahil hindi raw kaagad natatakpan ng ahensya ang mga potholes, kung kaya't ito muna ang kanilang ginagawang hakbang upang hindi ito maging sanhi ng aksidente sa daan. Ngunit ipinunto rin niya na kaagad din namang pinapalitan at inaayos ng Department of Public Works and Highways ang mga kalsada kapag tumigil na ang ulan at tuluyan ng gumanda ang panahon. Habang may mga inilulunsad din daw silang mga rehabilitasyon sa mga kakalsadahan dahil may mga kaso na sobra na raw umano ang scaling at nagiging madulas na ang mga daan, kung kaya't isa rin ito sa kanilang pinagbabatayan bago magdesisyon kung dapat bang isagawa ang rehabilitasyon o ang preventive maintenance para sa mga kalsada. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita naman mula ho sa ating mga kasamahan sa probinsya. Ang kaso ng HIV at AIDS sa Negros Occidental abay patuloy ho na tumataas. Mga nasawi naman dahil sa naturang sakit pumalo na sa 64. May buong detalye ang Star FM Cebu. Tumaas ang bilang ng mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus Acquired Immune Deficiency Syndrome o HIV/AIDS sa Negros Oriental. Batay sa kamakailang infection data, ipinapakita na may patuloy ang transmission o mga bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus sa lalawigan. Inihayag ni Provincial Health Officer Johnny Amada, mula noong 1984 hanggang sa Hulyo ng taong 2023, mayroong 560 na kaso ang naitala kung saan 64 ang binawian ng buhay. Sa nakaraang taon pa mula Enero hanggang sa buwan ng Hulyo, 105 na kaso ang naitala. Tinamaan pa dito ang may edad 19 hanggang 34 anyos at nakukuha sa pamamagitan ng pakikipagtalik ng lalaki sa kapwa lalaki. Gayunpaman, ibinunyag ni Amada na tumaas ngayon ang kaso ng naturang sakit sa mga may edad 15 hanggang 19 na taong gulang. Anya na-detect at na-identify na tumataas ang bilang ng mga kaso dahil nagkaroon din umano sila ng pagdagdag sa mga testing sites. Idinagdag pa nito na lahat ng mga LGU sa probinsya ay may mga kaso na, kaya naman panawagan nito sa lahat na magpasuri dahil libre lang naman umano ito at walang dapat katakutan. Kapag hindi pa umano naagapan ang HIV ay mauuwi ito sa AIDS, kaya mas mabuti na umanong maagapan ng maaga.
Patuloy naman anya ang kanilang kampanya sa mamamayan na magkaroon ng ligtas na pakikipagtalik at hinimok na magpa-test. Again, with the recent survey on new infections, in 6 years' time, mo double ang number of cases nato. So it's a call for action. Estimated of PL-HIV is expected to rise in the next 6 years, no? Double, because of the new infections that we have. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember naguulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Ang kinoronahang Miss Sanyata Nueva Vizcaya 2024 kinagiliwan online sa kanyang fangirling moment kay Ian Veneracion. Kaugnay niyan may chika ang Bombo Radio Kawayan. Hindi na napigilan pa ng isang beauty queen ang kanyang kilig nang makaharap ang kanyang ultimate crush sa kasagsagan ng Coronation Night ng Search for Sanyata Nueva Vizcaya 2024. Makikita sa mga videos ang hindi maitatagong kilig ni Miss Jedi na si Millar Claire Romero sa kakaibang chemistry ng matinee idol at aktor na si Ian Veneracion na siyang guest sa naturang event. Sa naging panayam ng Bombo Raj Kawayan kay binibining Millar Claire Romero, ang Miss Sanyata Nueva Vizcaya 2024, sinabi niya na ultimate crush niya ang aktor na si Ian Veneracion kaya hindi na niya magawang maitago ang kanyang emosyon nang magsimula na itong haranahin ang mga kandidata. Anya labis na kilig ang kanyang nararamdaman ng mga oras na iyon. Matapos ang Coronation Night, kinabukasan ay nagulat na lamang siya na viral na ang kanyang video habang iwayakap kay Ian Veneracion. Hindi man nabigyan ng pagkakataon na magkausap sila ng personal backstage, ay umaasa siya na muling magkocross ang kanilang landas. Pumukaw din sa mga netizen ang reaksyon niya nang i-anunsyo ang first runner-up na inakala niyang siya ang nakakuha. Makikita ang labis na pagkagulat at kwelang reaksyon niya na hindi makapaniwalang siya ang nag-uwi ng corona. Si Romero ay 22 taong gulang, isang criminology student at nakatakdang magtapos sa darating na buwan ng Hunyo 2024. Siya ay dati nang sumasali sa beauty pageant at dating atleta sa larangan ng taekwondo. Pakiramdam ko po talaga kasama ko po si Lord sa laban na yon. Kahit nung awarding na po ng mga minor awards, napaka-unexpected po talaga. Talagang tumaas po yung pakiramdam ko po, naging buong-buo po ako ngayon. Talagang hinubog po ako ni Lord. Sabi niya ngayon, prepared ka na. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Etong ilang Pinoy dyan sa may Brunei abay dismayado umano sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang inihambing sa pagbisita ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nanawagan naman ng mga ito na gawin na ang pinangako ng Marcos administration. May buong detalye ang Bombo Radyo Cebu. Dismayado ang iilang mga overseas Filipino workers sa bansang Brunei sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil sa masyadong maraming gagawin para makita lang ang Pangulo. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Lizelle May Fuentes Alejandro, sinabi nito na kinakailangan pang magparehistro at kailangan pang i-print ang nasabing registration, kasama pa rito ang sinasabing mga rules na kanilang susundin. Inihayag ni Alejandro na marami naman sa kanila ang excited ngunit nakakawalang gana ang mga inilatad na mga rules, bagay na di umano'y nakakadismaya para sa kanila na minsan lang makadaupang palad ang Pangulo. Anya, inaasahan nila ang maging open si Pangulong Marcos Jr. sa kanila kagaya na lamang na nangyari noong pagbisita ni former President Rodrigo Roa Duterte kung saan naging open lang umano ang opisyal, walang maraming arte at sinasabing the best ang nasabing state visit sa dating Pangulo kung ikukumpara sa pagbisita ni Marcos Jr. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin si Alejandro sa gobyerno ng Pilipinas dahil sa magandang relasyon nito sa gobyerno ng Brunei, bagay na kanila namang natatamasa sa pamamagitan ng magandang trabaho at maayos na sweldo. Hindi po ako excited na makita siya.
siguro marami rin namang excited, kaya lang, yung problema lang kasi is marami silang rules. So parang sa amin, parang nakaka-disappoint yun. Kasi ine-expect namin ng mga Pilipino, parang magiging open siya sa amin. Walang din na namin kailangan mag-register or parang ine-expect namin na parang same like President Rodrigo Duterte. Ating napakinggan si Lizelle May Fuentes Alejandro, isang OFW sa bansang Brunei. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Dating Chinese spy inamin na mayroon daw 1,200 na espiya ang China na nag-ooperate sa bansang Australia. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Vegan. Pinahayag ng dating Chinese spy na mayroong 1,200 Chinese spy ang nag-ooperate sa bansang Australia. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Bombo International News Correspondent Denmark Swede, nag-back out ang isang Chinese interpreter sa isinagawang Defending Australian Summit dahil sa takot at para na rin sa kanyang kaligtasan. Anya, mahigpit ang Australian government sa seguridad pero nalulusutan pa rin sila ng China katulad na lang ng hacking na nangyayari sa mga telephone company kung saan nakakakuha sila ng mga records ng mga Australian o naninirahan sa nasabing bansa. Inaasahan na rin nila na hindi aamin ng Chinese Embassy at tatanggi sa mga nasabing pangyayari. Idinagdag pa ni Swede kung magsasalita ang isang Chinese citizen na nakatira sa Australia laban sa Chinese government, ang kanilang pamilya o kamag-anak na nasa China ang mapapahamak. Samantala, patuloy na iniimbestigahan ng Australian Federal Police at Australian Secret Intelligence Service ang sinabi ng dating Chinese spy tungkol sa 1,200 Chinese na spy na nag-ooperate sa kanilang bansa. Kagabi nagkaroon ng Defending Australia Summit doon sa Australian capital ng Canberra na kung saan pinahayag ng isang dating Chinese spy na apparently there are 1,200 spies operating dito sa Australia. So nung siya ay magsasalita, mayroong isang Chinese interpreter na nag-back out in the last bit out of fear sa kanyang safety rin. Even kasi dito sa Australia pwede silang sundan. So ganun katindi ang Chinese spy ring dito. Dito sa Australia napakahigpit namin sa security pero nalulusutan pa rin kami. Can you just imagine dyan sa Pilipinas na dyan mismo sa loob ng mga major military camps ay mayroong cell site dito which is owned 40% by China Telecom. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mary Grace Beltran para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang opposition parties naman sa Papua New Guinea inakusahan na missing in action ng Prime Minister ng kanilang bansa kasunod na rin na nangyaring landslide na ikinasuwi na ng nasa mahigit 2,000 katao. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Iloilo. Inakusahan ng opposition parties ng Papua New Guinea si Prime Minister James Marape na missing in action sa gitna ng recovery effort matapos ang naganap na landslide sa Enga Province sa nasabing bansa. Ang landslide ay tumama sa remote village ng Kaukala, 600 kilometers ang layo sa northwest ng capital city ng Port Moresby. Una nang nag-issue ng written statement ang Prime Minister na nagpapaabot ito ng kanyang pakikidalamhati sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Bombo Remigildo Luzon, international correspondent sa Papua New Guinea, kinikwestiyon ng oposisyon kung bakit hindi nagpakita sa publiko upang magbigay ng pahayag hinggil sa trahedya ang Prime Minister. Hindi rin ito nagpatawag ng press conference o bumisita sa pinangyarihan ng landslide. Una nang sinabi ng Papua New Guinea government na mahigit sa 2,000 katao ang natabunan ng lupa at naglalakihang bato sa landslide. Ngunit ilan pa lamang ang magabangkay na nahukay at na-recover sa area na halos kasing lapad ng 4 na football fields. Nagpaabot naman ng simpatiya ang mga world leaders katulad din na King Charles, United States President Joe Biden at ang pinuno ng United Nations para sa kinakaharap na trahedya ng nasabing bansa. Alam natin na remote area, di ba? So parang mabagal yung action ng gobyerno dito nila. So kaya nahihirapan yung mga tao na makahingi ng tulong galing sa gobyerno. So nilalapit naman nila na
sana matulungan lahat ng apektado, ano? Matulungan ng gobyerno kasi ayun nga, biglaan yung nangyari. So medyo natagalan yung respond ng gobyerno. So, Si Bombo Remigildo Luzon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, ang bilang naman ng napatay sa kaliwat kanang bagyo at deadly tornado sa Estados Unidos may higit 20 na. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat ang Star FM Bacolod. Mapanirang bagyo at buhawi ang patuloy na humahambalo sa mga estado ng US kung saan mahigit 20 ang patay matapos ang paghagupit nito. Hindi bababa sa 8 tao ang namatay sa Arkansas, 7 Texas, 5 sa Kentucky at 2 sa Oklahoma sa gitna ng mga twisters at bagyo na gumuho sa daan-daang mga tahanan. Samantala sa isang rancher sa Colorado at ang 34 sa kanyang mga baka ang namatay dahil sa isang tama ng kidlat. Samantala sa panayam ng Star from Bacolod kay Maria Sheila Kasaysay Saldo, isang Filipina teacher sa United States, ibinahagi niya na unpredictable ang panahon doon sa kanila kung saan ay naapektuhan pati ang kanilang selebrasyon ng Memorial Day sa US. Actually, talagang unpredictable. That's the word, unpredictable. Gaya ng sinabi ko kahapon, 91 degrees Fahrenheit ang init ng hapon from 3 to 6. And then, pagkagabi, 9 o'clock, umulan ng hail. Tapos, yung Saturday before that, hindi kami nakapagpalipad ng hot air balloon kasi mayroong announcement that there will be a flood and storm. At hindi naman nangyari. Then, Sunday, there's yung hot air balloon namin na presentation for an hour because sabi meron storm. So, hindi naman nangyari. So, nag-set up. And then, after the set up, pagkagabi, after the firework, umulan ng hail. Samantala, ang mga bahagi ng Washington DC, Virginia, Maryland at North Carolina ay nilagay sa ilalim ng tornado warning pahayag ng National Weather Services. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at Kasher Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamagitan ng ating mga social media accounts. Ang Bombo Radio Philippines at ang lahat ng ng kanilang mga programa ay inyong matutunghayan sa pamagitan ng ating Facebook pages, ating TikTok account at YouTube channel, maging sa ating sa pamagitan ng ating mobile application na maaari nyo namang ma-download sa pamamagitan niya ng Google App Store at Apple Store. At para naman sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga halagang impormasyon o galing tumutok sa mga provincial stations na atin para sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kami na manalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Launa na sa hapon, balik na diri sa pagpalayag sa bombohanay sa udto sa gihapon kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan ining istoryanta ordinansa nga nagatugang sa 850 ka mga bago nga LPTRP or Local Public Transport Route Plan Loading and Unloading Areas para sa mga public utility vehicle. Pasado na sa first reading sa Iloilo City Council. Check ta si Bombo Angel Gel sa report. Please come in. Pasado na Bombo Cham sa first reading sa Iloilo City Council ining pag-establish man sang 850 ka mga loading and unloading areas diri sa bahin sa Iloilo City. Ini ang may kangtanan man sa implementation sang enhanced local public transport route plan diri sa bahin sa Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation, iyaging pahayag nga si Bombo Cham ini ang isa sa mga tikang nga ginapadalian gid subong mapasar ini gilayon sa second and final reading sa bahin sa City Council. Bangod for how many months naman ini siya nga ginubra sa technical working group before ini gina full implementation before sa full implementation sa local public transport route plan. Kag ang problema diri Bombo Cham or ang mga na-raise na concern nga regarding abi sa preparedness ng technical working group, ngati ang ibang diri areas wala pa kuno natapos or wala pa man sang signages when it comes abi sa loading and unloading areas, pero ti ang hambal diri sang konsihal nga gina-follow up naman ini sa bahay sang technical working group. Kag ang ining 850 loading and unloading areas bilog na ini siya nga syudad sang Iloilo kung sa diin kung dapat compliant ang mga drivers ng mga modernized jeepneys kag mga traditional jeepneys, diri gid sila ma-load and unload sang ilang mga pasahero. Kay kung hindi sila diri magsunod sa amo ni nga pagsulundan na Bombo Cham, pwede gid ini sila dakpon sa Iloilo City Traffic Management Unit nga gagalaw man diri ang konsihal nga ti ang when it comes to implementation on the ground, once mapasar na ang ordinansa, mapadayon ini kag hindi abi nga sa una lang maayo ang implementation kundi all throughout ang implementation man kadungan sang enhanced LPTRP. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa aton interview. Nabalaan ko, this was really done in coordination with the technical working group. Madugay na atong sang leading towards ta na implementation bago siya gin-suspend. Ginpang hitsotob lang mga loading and loading, ginpang markahan initially, and ginkonsulta man ang aton mga transport cooperatives sa ilang mga suwestyon nga loading and loading area. Kaya to determine ang loading and loading area, ginalantaw nga hindi siya makabalabag sa traffic, maplastaran siya sang sakto, kay lagpad ang aton modernized buses. So ginulat ko ni nga ma-submit nila para ma-institutionalize naton. So there are 850 loading and unloading areas for each total sa tanan nga mga ruta. We will go through each one of this in details sa aton mga committee hearing. Pag-checkero naton kung takot kag angayan gid man ining mga ruta nga ini, and hopefully we can pass it para nga ma-improve isa ning balaan nga mga concerns man sa aton nga sa dalanon ta nga drag na nga naton modernized jeepney, so dapat ma-determine nagi kundi ng loading and unloading. Even ang aton mga traditional jeepney should comply with this requirement. So additional na siya, sir, or like yung nag-exist na nga daan nga, like ano man ang I think some of this were already designated loading and unloading zones in the city of Iloilo. I have to check ano nga ordinance ina. Pero ini this one, madugang. And in fact, ang dati to incorporate na din most likely. So, ang different consideration lang iti lagpad gini nga subong kag lagko ang aton mga modernized jeepney. So, amo ning pag-obserbaran parang ma-organize man naton kundi lang gapanaog din gapaygad no kay tinandan ta before sa tunga sandalan gapapundo lang yang aton mga jeepneys skis wala sa lugar gatakilid para nga hindi maunahan sa likod nila. So we'd like to avoid that kay nakita ko man kung may mga linya gid para nga masulod gid dapat da ang aton modernized jeepney when they unload passengers and load passengers. Kaya ako, sir, total number sa whole city. 850
Yes, muning bilupit. Siyempre, through the committee hearing, we might add or subtract some of them. For 815 ang current na gin-propose ang aton technical working group. Bombat siyam na bakian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iliilo City Councilor Sedfrey Cabaluna sa nga atong interview. I'm just curious, Bombo Angel, kay siguro ang mga pumuluyo sa syudad, even sa probinsya sa Iloilo, nakatutok man diri sa pag-umpisa pa lang pagduso sining local public transport route plan. Ang palpak tubla. Now, may template kung gamiton ko pa mga tinaga, i-paraphrase ko lang. Kung gamiton ko pa mga tinaga ni Mr. Jack Kunlo, may template ining Public Utility Vehicle Modernization Program. Such as nagakadapat waay sang nagasampawanay nga ruta. That is why nga ginligwat ang mga ruta, di ba? May mga ginpang dula nga ruta, merge sa isa ka ruta, ginbutangan sang ruta, may ara gani nga isa ka kalantuan nga sadto ginalangawan, why may gakanto da, mga sirom-sirom kagragaraga lang nga kanto da. Pero with this local public transport route plan, may terminal ng subong sa aton sa mga kabombo. Now, sa mga musina nga mga template bala, nagalibugin ang ulo ko, wala yung madala diri ang loading and unloading area or no loading, no unloading area kay hamako nimo hindi gani kasulod diri ang limited gani lang makasulod diri sa approve or enhance local public transport route plan siniya sa syudad. Limited na makasulod sa first town. Now, may mga nagkalain-lain sining ruta, gin-merge, may ginpangdula, so on and so forth. Pero galibog ang ulok, waya malakip ang pag-identify ng daan sa mga loading and unloading areas, granting sa mga tinaga naman ni Councilor Sedfrey Cabaluna, dalagko nga daan ni ang mga minibus mo. No? Hindi man ni gani matawag yung modernized jeepney kay ang tatak sang kalabanan nga biyahe subong minibus, Chongsan minibus, so on and so forth. Makita man sa mga kabumbogro naton. No? Muna nagalibog ulok, why malakip sa so-called template abi or sa pangkabilugan sa pagpasar sa local public transport na route plan ining mga pag-identify ng ganaan kag pagbutang ng ganaan sa mga marking pavement markings, Bombo Angel. Bombat siyam actually may ara naman kopya na diri ang komitiba ni Councilor Sedfrey Cabaluna sang mga areas kung sabihin na pwede maka-load and unload ang ining mga abi salakyan, mga public utility jeepneys din sa bahin sang Iloilo City, especially sa may city proper area. Tigin-una din nila diri ang mga markings kag iban gani diri Bombat siyam nga concern. Iban nga mga pinta nagkala-erase na sa mga kabombo naton, pero may ara nga kopya naman niya daan nga dugin integrate na lang subong into ordinance bala pag medyo madamol-damol nga kopya Bombat siyam upon checking kung diin nga mga areas. So like may ara sa city proper, may ara naman sa may Lapas, may ara naman sa Molo, Mandurriao, Haro, Lapus, pero tilan taon nato ni iko naton ihataga natin sa kopya mga kabombo naton. Of course post naman sa ating Facebook page para natin makitaan nila bala sa mga kabombo naton ang exact ni areas kung diin maka-load and unload para nga sila man mismo maka-adjust kag hindi bala Bombat siya mga kung medyo layo pa lang dira lang gid maka-drop ang mga jeepneys sang pasahero kung hindi na sa usual bala nagra pa naugan nila Bombat siya kay magamo ng pasada. Of course, ang una, gitara nga action is ang halin mismo sa mga commuters nga na mag-uhan sila
sa amo ni nga patakaran kag di included man ni nga daan sa implementation sa enhanced LPTRP. Galibugi ang ulo ko kay wala pa gin-separate ang traffic management sa public safety. Naka-interview na ko kay Mr. Jack Kunlo. Aghambalya siya nagapaminta kami subong sa mga unload. Nagapang-identify kami subong sa mga unloading areas. Ikadwa ko or next interview ko si mo siya ginaamat-amat na namon bumutsam na pangpintahan na namon. Tapos subong rasunan kita sa nga nagkalapanas ay yun di carbon niya. Oh. Hindi. No, ano man do ginahimo taya sa tawo-tawo sa duldol? Do amo na ko kay Sabala Bombo Angel. No? Mabalaan kag mabalaan sang tanan. Nga do kasubong balang ginduso lang, ginpasar lang, kay may ginahingagaw. No? Ti hambal sang kilala ko sa niya sa may area sa Plaza Libertad, may mga pavement markings na dira, may mga loading unloading areas na dira. Ginpang butangan na namon sang loading unloading box. Kantuin nyo na subong kay may parking na nga mga private nga mga slakyan. Di ano? Paano tani mapatuman sang eksakto ang mga pagsulundan tas trapiko? Hulaton tapaya mapasar ning 850? The mere fact nga naminta sang pavement markings nagpangtumod sang mga loading unloading areas, ti dapat ginapatuman na ni. O granting for the sake of discussion, abi, at ibong butsam, bala mo ko i-finalize na nina mo 150. Ti kung kulaton tagaling, ikaw magpinulok-pulok naman ta nga implementar ng mga nauna nga na-identify, kung may mabuka naman nga ulo, nga gulpi lang bala, mapundo iya ang modernized bus, sa bisan diin lang nga bahin sang dalan, takay doon mo ng masami subong, no, amo na iyang ila subong mo kay dako sila, pinagusto sila tapos rasulan ka lang tidiin kami mapundo bumbutsam. Dawakal ka lang dadi kami mapundo kay way man sang gindisignar diri iyang loading and loading area. Oh. Tinuig ka naga-drive, way ka pakabalo kung di ng lugar. Ginalikawan nato ng binaisay. Hindi lang kay pwede ni Sako matabo sa iban pagid. Oh? Kay, kung lang taon na ton, may mga nagakopirar ng mga driver, pero may ara gid mga driver nga wala sing nagakopirar. Kay rasunan ka na lang nilaya sang pinulusok po, why man sang loading and loading markings sa ribong butsam nga, sawayon mo kuya gusto nga dalang kung mapapanaog o kung mapick up sa basahero. Ti amo ng Enhanced Local Public Transport Route Plan, ngayon padayaw ni Councilor Sidfrey Cabaluna, Jel? Ibla bumot sa mga loading and unloading areas. Actually, nag-exist nga daan sa to pa lang. Nga, kumbaga, luging kuan lang subong, ding dugangan lang ini siya sang mga, like, amo tong hambali mo, iba niya ruta nga bag-o bala. Dito, may dugang din man to nga loading and unloading areas. Pero sa mga drivers nga daan, nga kubalaan nila, especially dire sa may downtown area, wala bumot siya, may ara designated ni area, nga loading and unloading base na nga daan. Nga supposedly, dira gid man madrop sang mga pasahero ang mga drivers sadto pa lang. It's just that nga ti madaw mo ukit man ang do buto hambal nimo nga do medyo may sabat gid abi that comes hambal nga wala man sang signages nga loading and unloading areas. Rason nga ti bot silingon ti pwede kami di ka drop sa mga pasahero namon pero may iba niya nga mga drivers ya bombot siyam nga balaan nila ahead of time, nga dira gid man nga areas, hindi pwede makadrop sa mga pasahero dito pa sa ulunhan. Rason nga ti, nag-explain ini sila ya sa mga pasahero once kami ara passenger nga dito nagareklamo, bala, bumot siya, depende ganin sa driver. Pero with this one, sa implementation kung tani, nga ang binalantaw man diri nga problema is ang preparedness sang technical working group. So, ligad pa ni hitso nga madamo naman ni
procurement sang pinta, miara nga nag-ubra on the ground. Subong pa lang ligad pa itong pinapagpintahan ang mga loading and loading boxes, pero subong pa lang gali ini hitslok ginpasar ining abi ordinansa regarding diri sa loading and unloading areas. Pero ilang taon na ito sa komitiba ni Councilor sa District Cabaluna, kung mapadasi man nila ini Bombocham, kaya basi magtuga man ini siya sa mga away sa dalanon when it comes sabi sa implementation kag pag-question sa mga drivers, sa mga traffic personnel sa Iloilo City Traffic Management Unit. All right. Kaga Bombocham, no, idugang talang subong adlaw nga balita diri sa bahin sa Iloilo City Hall nga ti ining si Mr. Dilaliana wala sa mga kabombo naton anay man nga ako ni Vice Mayor Guillermo Del Riana ang subong nag-obra bilang assistant si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Din promote siya sa opisina ni Mayor Jerry Tranias bilang executive assistant. Kaga ang ginapasuni kag dumi ginabat-ibati mali sa City Hall Bombocham nga miista kuno sa mga official abing team na mga konsihal nga mga padalagan sa idalom ni Mayor Jerry Tranias nga ti kuno maatras pero ti gina-confirm sa paman ini sa basin ni Mayor Jerry Tranias pero ti ni ara agid man kuno nga pwede posible kuno nga mag-atras. Ate Bombocham, ariyo po to this Mr. Deliliana, pero with this one, taon tain to confirm pa man lang ang other details. Pero confirm na gid man nga kwan siya. Bombocham, ari si Mr. Deliliana for interview, Bombocham. Good afternoon, Bombocham, kag good afternoon sa tanan nga pagsalamati ang inyong programa nga Bombo Radio. Good afternoon, sir. Ano nga field ikaw gin-promote as executive assistant? May hapon. Actually, gin-promote ako ni Mayor Jerry Tranias sa executive assistant para sa mental health. Upod ko si actually yan ang programa ni Ma'am Raisa Tranias. So, mabulig ako da siya. Kaya actually, hindi malayo ang mental health program kay sang chimpuan ni Vice Mayor Giling Dilaliana, daw siya man ang gabulig niya. So, ko ni Mayor para buligan ang mental health program sa ating siyudad. All right. Pati kabay pa sir nga ang ligasiya sang imo sining grandfather, imo sini mapadayon sa amo sina nga field, sir? Yes, kabay pa kay kahapon gani nagmeeting kami sa babaw sa kay Mayor inalantaw namon kung ano ang program yatag namon kung makalabot sa kada barangay kay sunod sa DOH sa kada barangay ni ara gid sang may mental problem dira ni ara gid nga bululigan kada barangay siguro may ara pulo inaya reported pa na ni ara kada siguro nga unreported so dapat buligan ta na kay gusto ni Mayor nga matatapan tagit ang mental health program. All right. Sige sir. Anyway, balang ko medyo masako-sako ikaw. Thank you so much for giving us time diri sa Bombo Radio. Good afternoon and congratulations, sir. Thank you. Thank you man sir. Thank you man mabuhay ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Bombocham na batian ta diri ang kabasin sa pagpahayag ni Mr. Delaliana kasi sa timingan gid diri nga naggawa siya sa office ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon no kay ahead of hour ago nagastoryan siya with Vice Mayor kag pila ka mga officers diri sa bahin sa Vice Mayor's office pero wala pa man ni siya sang time gid or like na plaster nga tion kung saan oy ni siya magasaylo sa opisina niya with the Mayor Jerry Tranias pero amo tong matipong siya nga may isa kuno ka konsihal nga probably maga-withdraw sa iya posisyon kag ginapat-ibati man diri nga si Mr. Dilaliana ang magapulos sa posisyon niya na sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel na Peculiar Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Derewabit balita nagikan sa Iloilo City Hall. Balikan ta dugang sini nga mga impormasyon. Iloilo City Traffic Management Unit plano nga 40% na lang sa traditional jeepney sa first town na pasudlon sa syudad para matatapan ang pasahero sa pagbukas sa klase. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga
pahibalo. Ora The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 26 to June 1, 2024. This coming Friday is payday. Spend your evenings sa Plazuela de Iloilo sa among adlaw kag samtang kamo nag-enjoy sang inyong dinner. Ang Rains Band ang bahala sa paghatag sa inyo sang entertainment sa Thank God It's Payday. Mangini inyo umpisa alas 6:30 sa gabi sa Mayo 31. Ang Binhi Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hunyo 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiban ay gaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 2, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga magtuon nga mangin maayo nga caretakers of nature bangod ini lamang ang paagi nga mabuhinan naton ang negative impact sang climate change sa aton kabuhi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947.
Sang 1923, gintukod ni Delarama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Delarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, sigurado ho. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone to sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Iloilo City Traffic Management Unit plano nga himuon 40% na lang sa mga traditional jeepney sa First Town ang pasudlon sa syudad para matatapan ko ng pasahero sa pagbukas sang klase kay kagainati damo sang mga reklamo nga nagguluwa matapos iyang ati amotong klastar balas ang nagligad sini na sa gandam laglang 25% lang during weekdays ang panugutan nga makasulod diri sa syudad sa Iloilo sa mga First Town public utility jeepneys.
subong 40% na. Check ta bala ang balita with a Bombo Marisol Viñasol sa report ta please come in. Ano diri Bombocham sang mas maayo nga estratehiya ang Iloilo City Traffic Management Unit nga iduso ining 40% imbes 25% lang iya sang mga traditional jeepney halin sa first town ang pasudlon abi diri sa may syudad para ti matatapan ining mga pasahero ilabi na sa pagbukas sang klase ining may kaangtanan no sa ginapatuman o kun igapatuman nga Enhanced Local Public Transport Route Plan. Sang natigayon naton nga ma-interview diri si Police Colonel o kon si retired Police Colonel Oldarico Garbanzos ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit bali sa pag-assister nila si Bombocham sang duha ka adlaw abi nga dry run sa nagkalain-lain man diri nga terminal sa first town kag second town may pilagid ka mga problema abi nga na-encounter ang mga ini kaangay abi sang pagpugok sang pila ka mga pasahero ilabi na sang gapon nga adlaw diri sa bahin sang Ceres Terminal sa may Tagbak Terminal kag sa may terminal man diri sa Mohon Bombocham sa diin bangod sa o kung nakita diri nga rason amo ang kakulangan abi sang pila diri ka mga traditional jeepney nga wala abi na palista sang gapon nga adlaw sa pila diri ka mga dispatching area labi na ining mga plate numbers nila bala nga supposed to be ipa-schedule nila bago sila magbiyahe kay ti na alat lang for 25% lang gani ka mga traditional jeepney nga na-consolidate sa amo abi nga mga rota ang pasudlon sa may syudad sang Iloilo. So sa among mga nakita abing assessment no sang gapon nga nagkalatabo. So sunod diri kay retired Colonel Oldarico Garbanzos nga pataasan nila sa 40% sa diin gin-impose na gani ini nila gapon Bombocham kag ti amo man inino ang ginaplano nila nga i-impose ilabi na sa pagbukas sang klase kay ti amo ni balang mga pila ka problema man abi nga na-encounter nila. So aside diri no nga pasakaon abi nila ining numero no sang porsyento sang mga traditional jeepney nga pasudlo nila diri sa syudad may mga pila pa abi ka dapat sila nga nakita nga dapat pagid abi i-improve ilabi na iya sa pagbantay diri sang mga loading and unloading areas wherein dapat tumano no sang mga traditional jeepney drivers kag even mga modernized drivers diri Bombocham nga ti kaangot man ini no sa ilang Enhanced Local Public Transport Route Plan para magmaayo bala ang ining sistema man sang trapiko diri sa baybahin sang syudad sang Iloilo pero susubong ginhatag-hatagan pa ini sang Iloilo City Traffic Management Unit sang pila man ka mga allowances pero sa suno kay retired Colonel Garbanzos nga ti kon matuman na gid man ining Enhanced Local Public Transport Route Plan hindi na ini nila pag itolerar no disiplinahon gid ini nilang mga posible magabayular iya o hindi tuman abi sa ginapatuman nila o kung ang ginhatag nila nga loading and unloading areas para sa mga rota abi diri sa bahin sang first towns kag second towns nga nagasulod diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton interview kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos. Subong 25% ti hampangan namon ini ang 40%. So sa pag-abot ini sang amon nga way forward sini 40% i-utilize ginaton ina during sa opening na sang classes. Kay for sure gina-anticipate na that is why nga nag-recommend kami sini sang 40% so that nga ano ini no maging ma-accommodate ang tanan nga mga pasahero particularly diri sa first town. Ang ining 40% i-utilize gidya ini sa siguro bilog ng adlaw. Well, depende ini no, depende. Pero ang amon dira is kinanglan pagid namon ang buffer man sang city loop naton. Kay kon may 40% ang aton nga mga first town man lang ini nga mga pasahero nga i-cater nila. So dapat ang city loop nga ma-cater man sang mga pasahero nga naga-kadto diri sa syudad sang Iloilo. So dapat may buffer man sila no. We're in part ini sang amon nga istoryahan buwas sa debriefing no sa implementation sang LPTRP. So ginaplano niyo Colonel nga instead of 25% sa buwas possibly maano ro kamo mapatigayon nga 40% na or sa abri klase pagid Colonel. Sa abri klase ni amo na actually ako man nag-recommend sang 40% kay nakita ko ang situation nga kung may klase diri si volume sang ano ni pasahero no sa aton nga mga terminal particularly sa first town.
So amo na ang first town naton gidugangan naton from 25 to plus 15% ina nga buffer, so that ini maka-cater, no. At the same time ipreparahan man ini sa aton nga City Loop nga kinanglan may buffer man sila nga additional dira sa terminal, so that kung magdamo man yang halin sa mga probinsya may makater man sa ang naga-travel pa kadto sa Sudan. Nabatian diri ang kabahin sang aton nang interview kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit. Kagti sang gapon Bombocham kong nahibaluan lang sa mga kabombo naton ang nangin sitwasyon iya sa mga terminal diri halin sa first town kag second town nga mga ruta. Bali do hindi mag ilintindihan ay diri Bombocham ang pila diri ka mga pasahero and pila ka mga naga-assister lang man gani sa sa dispatching area sa diin nagapanagtag lang man sad sining car pass kag naga-assister sa pila diri ka mga na-register abi o kun na lista iya nga mga traditional jeepney nga supposed to be mabiyahe sang gapon nga adlaw kag ti do wala gid nagtala lang diring pila ka mga pasahero, and at the same time may mga pila gani ka hindi pag ininsindihan ay o kun pag binaisay mismo sa diin may mga malain na gani nga tinaga ang pila diri ka mga Public Safety Transportation Management Office nga naga-assister para sa sining dry run abi sang Enhanced Local Public Transport Route Plan diri iya sa may syudad sang Iloilo. Karadawan lang kay ti ordinansa na tapos madry run pa lang niya. Nag-dry run pa lang. Tikunti lang tawa ba lang natabo. Abi ko anay kay Enhanced Local Public Transport Route Plan na ni. Pag-implementar sini, tayo yun na ang tanan. Sus Maria Kagusi po. Amo na ba lang basta ginadali-dali ay para lang nga may ara. Kaya mo ningwa iya sini Bombosolti. Nagahibubunot man to yung mga taga First Town kay magluwas nga nagahibubunot ang mga taga First Town ang mga estudyante. Kay may mga klase pang iban, although nga si Mayor Jerry Treñas may pronouncement nga bangod nga yara pa sa 40 degrees Celsius ang heat index diri sa syudad. Ginpaiway sa gyapon ang face-to-face classes, but ang iban sini nga mga estudyante nagabalik pa sa eskwelahan. Nakabatsyag sa gyapon sang kakulang sa mga salakyan na kagaina sa ngaga Bombosol. Actually, Bombocha, may development o kung may progress na sang ginang aga, sa diin wala naton nakita sang pagpugok abi sa mga pasahero kay rotational Bombocha mo, wala ikaw sang may nakita na nga talambay abi nga mga pasahero diri sa mga terminal bangod ginakakuha inigilayon sang sining mga traditional jeepney abi nga mabiyahe sa amuni nga adlaw Bombocha. Kag ti amo na isa lang diri sa mga nalantaw man naton nga do nagaulog agunto abi o kung apektado sang amuni nga pagpatuman nga 25% lang abi ang pasudlon sa syudad kada weekdays among pila diri ka mga pasahero kay 3 to 4 times a day 3 to 4 times a week lang ini sila pwede makabiyahe iya Bombocham. All right. So okay na sa 40% medyo hindi na maatrasar, hindi na huol para sa mga taga First Town nga masulod sa syudad sa Iloilo per observation dira kag sa plano man. Bombo Angel sa Bombo Sol sa Iloilo City Traffic Management Unit? Depende pa ni Bombocham, hambal gani ni retired Colonel Garbanzos nga hampangan pa ni nila, so posible mabalik abi sa 25% or 40% as plan gani o kung posible pataason pag diri Bombocham sa depende man no sa pasahero abi or volume sang pasahero sa abri klase. All right. Sige. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid na Bombo Marisol Biñas. Nagalaom kita banwa nga napasar na ang Enhanced Local Public Transport Route Plan. Plastado na ang tanan such as the loading and unloading area. No, galing kiti may ginpang dugang. This was identified previously, pero amot may gindugang pigiguro nga nag 850 na. Pero amo lang na bala makadilis maya lang kay may initial na nga nabutangan sang pavement markings. Pero why man gyapon ginasunod kay ginaparkingan sa mga pribado sini nga salakyan. O granting for the sake of discussion, ang iban nga napintahan nagkalapanas na. Pero kooperasyon man kung tani sa nasiling na naton sa mga
drivers sang mga modernized bus or minibus. Kay ti total dugay naman kamo nga nagamaneho, balaan nyo na diri ang mga pasikot-sikot sa bayang sa syudad sa Iloilo, iplastar nyo man kung tani, bisan wifi sa loading unloading, bala kay nagkalapanas kung rason nyo pa, iplastar nyo man sa lugar, magpapanaog or magpasaka kamo sa pasahero. No? Kay ti gamay na nga daan mga dalano naton diri sa syudad. Ginpalapad taman pero ginparkingan ang kilid sang dalan ti. Sus Maria kagusep po, may mga parking areas man pero ang iban nga mga bintahusog ya pangita gidya sa lugar para nga makalibre sang parking. Sa aton sini nga mga taga Palamati, mga kasubong sini iya nga mga problema, gamay man lang kun tani ni pero kung pabayaan, sa ulihi madako ini. No? Ti daw kasubong iya gani nga naanda na sang mga minibus nga sa bisan diin lang sila iya magpasaka kag mapapanaog sang pasahero kadelikado para iya sa iban sini nga mga motorista. Now, sa 25% do medyo mambal naton alang-alang gid. That is why nga ginduso ni Sir Garbanzos nga himuon 40%. Ang first town jeepneys nga makasulod. Upwes katido okay maguro magamo sina sa aton sinimatag Palamati, pero ang punto naton bala nga nagalaom kita nga plastado na napasar na nga mo sining ordinansa gingalan-ngalanan pa enhanced local public transport route plan, tapos namudamo palang liya sa mga kulang-kulang sa aton sini nga mga kabumbo, ikabay pa nga mahitso na, no? Sa aton sini nga matag Palamati sa mga opisyalis naton sa syudad, no? Kabay pa mapadasig yun ang pagtumod. Nagligad pa nga tuig kung hindi ako magsala nga mangtumod sa loading and unloading area, mangbutang sang pavement marking, so on and so forth, no? Anay kay implementar na do kinumos gyapon nga lugbate. Anong natabo man. Sa aton sini mga kabumbo, we don't understand nga hindi man niya tanan makuha sa isa lang kaduso kag mangin perpekto katulad sa mga ginapatuman nga mga ordinansa. Pero galing ang punto makapila na ni baliswaon o kayon, ligwaton, no? Kag sa tinaga pa sang ordinaryo nga tawo, duman tanay plastado na ni damo paglisang nga kulang-kulang. Kag mga kasubong sin may encounter naton nga problema. 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Dugang pagid sining nga mga balita, check ta si Bombo Jomar Villa kay pila kuno ko mga operator. Hindi na iya magsulod sa kooperatiba. Ang ginareklamo pagid sini nila kay ang Cooperative Development Authority kasubong kuno nga nalawaan na to ang ila opisina kay way kuno sa may nagatubang to sa mga operator. Maan kadya. Jom sa report please come in. Bobo Champ, kasubong ginapulihan karon ang pila ka mga operator diri sa syudad sa Iloilo. Kasunod ini sang reklamo sa pila ka mga operator nga nagdangop diri sa Bombo Radio nga kasubong nga wala sila ginatagaan, no, sang prioridad. Suno kay Luz B. Salaspi, operator ini siya sang duha ka bilog, no, nga may unit sang jeep nga nagpaydaloman sa kooperatiba, no, under ini siya sa may Ikahuda Panay Transport Cooperative. Ginapahayag diri sang natungdan nga nag-process ini sila sa nagligad nga tuig para magsulod sa nasabit nga kooperatiba, kay the same time ma-consolidate man ang ila sining unit. So ang requirement sa pagpaydalom sa consolidation o kung pag-under sa isa ka kooperatiba, dapat may ara ikaw sang participation fee, no? Ang iba to sa ila kuot sa bulsada tag 20,000 pesos kati ang mga maintenance to kung tani isang ila sini nga jeep or tiya mo nang kinahanglan agod nga makapaydalom sila, no, sa consolidation. Pero ang natabo sini do na tukiba nila nga ang ila sini nga mga unit way gali kuno ma-consolidate, no, nga naghatag sila sa kwarta, dayon way gali ma-consolidate ang ila sini nga unit. Ang
isa na sa resulta nga hindi sila makabiyahe no kung hindi ka consolidated. Sunod sa natungdan, gin pamangkot Manila sa ila sining opisina kung anong natabo kung nga away kuno sila makonsolidate, pero gin explicar man nanigad no sa ila sining kooperatiba nga gin drop no sa LTFRB ang ila sining mga dokumento nga ipidalom ko tani sa kooperatiba ining mga unit kay do may kulang to nga requirements nga do na ulihib la sa deadline pasa ang ila sining kooperatiba bumbutsam amo to nga why nagin aprubahan sa LTFRB. Actually do nag do nag ibual ni sa unang isyu sa ikahoda PTC kag sa LTFRB nga do nagprotesta lang sa may tubang sa opisina sa LTFRB kuna kuno ay gin pang aprubahan tong mga unit nga ipaidalom sa kooperatiba kundi pang consolidate. Protesta subong duay pa namatagan kag ang status ni sa mga jeep bumbutsam unconsolidated. Sa gihapon lakip diri ang unit karon sa sila reklamo nga si Losby Salaspe. Ti after sina na kay naghambal ang ila sini nga kooperatiba way naman sila kuno may mahimo kay nag-process man amo na ang gin-explicar to sa mga miyembro. So gin try nga gin dala sa pila ka mga operator ang ining concern sa bahin sa Cooperative Development Authority no do dire sa may Leganes ang ila sining opisina sini. Pero ang pathag diri sa mga operator ado kasubong ginapasalig lang kag way kuno sa may nagatubang to sila sa may CDA amo na nga uno gin question nila nga do kasubong do kumplotanay nga ti kada kadto nila to way sang may nagatubang agod ti address kun tani ang ila sining concern nga ti bayad sila participation fee no bayad sila para ti mapaidalom sila sa kooperatiba kag ay amo man ang ila sining gusto nga ti magsunod man kung ano ang luyag sa gobyerno. Pero after kuno sa sining mga sunod-sunod nga mga anomalya nga do kasubong nga ginapabayaan sila subong ga panglighap sila kundi sila makuha sa ila sining matagadlaw dadula at kunong ila sining nga gana sa pagpaidalom sa kooperatiba. Bubot sa masunod sining nabalaan nga titaba ka sibod no kag damo pa sang mga requirements amo na nga do na nadulaan na sang gana sa pagpaidalom karon sa kooperatiba. Kasunod sining natabo na nga nag-operate na ang Traffic Management Unit, LTO kag LTFRB at subong ginahabulan dalatong ila sining nga jeep ho ang iban sini do dire sa Lapos kay unit na isa sa Bayharo Citio. So standby kay budlay na kuno kay basikon magbiyahe sila kag dakpan kag mamulta pa sila 50 mil. Pero suno sa ila do kasubo nga nabutang ni sila tunga-tunga no do napalaman sila bumutsam kay kon lang tawon tang ila sining tuyo untani gusto man nila papaidalom no sa kooperatiba kag ma-consolidate ang ila sining nga unit. Pero ang natabo sini do may problema sa ila sining co-op kag sa LTFRB amo na nga do nabutang tunga-tunga ining mga operator ti subong hindi na sila kabiyahe kag ang iban sini naga-problema gid kay sa isa ka adlaw 500 pesos kun tani no ang ila sini nga ma-income sa isa ka unit. Kung may duha ka unit 1,000 tidako na kuno na nga bulig sa ila kun tani kag sa ila sini nga matagadlaw karon nga tanan. Ang panawagan kay sa gihapon duha pisla ka baton kayo da halin sa aton sining gobyerno. Aribla si Losby Salaspe sang ma-interview diri sa Bombo Radio. Di na kami mag-co-op kay balaan na namon ang problema sa mga co-op. Subong damo na gani nag-withdraw sa mga co-op. Kaya nga, ang ginakwarta man lang nila, pabayron nila, paplayon nila, dang masulod sa ila. Di wala man nila ginakonsolidate. Ginakwaan nila kwarta. Di masulod pagid kami da, para pangwartahan pagid kami liwat. Hindi na kami magkon, kwaon nila amon prangkisa. Tapos kung halimbawa karon naara na sila ang amon prangkisa, pag hindi nila gusto i-renew kami niya, dulog yasin wala na gid kami ya. Hindi na kami kabiyahe kay kung hindi nila pa renew amon niya prangkisa, wala na gid kit sila yung nagahul sa amon na prangkisa mo. Subong ano status sa imo ni under kapas co-op? Kami sa co-op subong iya ni Lara. Ang problema na iya, wala iya kami consolidate. Kaya namin naging bayad di na.
Ang pamangkot da. So mo nang concern nyo sa nguna to, nga muna, Oo. ang ano nyo lang, do nabutang kamusto nga tunga, no? Nabutangan nito nga to nga. Kasi ang kwanda, ang lagso namon karon kay hindi kami kabiyahe. Kay naipit na kami. Din patawag namon sa CDA, wala man sa gatubang. Ang CDA wala man gatubang. Perme lang wala taong CDA. Kadua kami to nagkadto. Hambal sang ilang tawo dira sa sulod sang CDA. Wala kuno tawo da. Wala kuno si direktor. Gapuli lang kami. Kay wala man sa may gatubang sa amon. Kay kung hindi na kuha na nga ipilara da sa CDA. Para nga atubangon niya kami. Kay kung hindi man gid kami makonsolidate. Kuha na mo niya among kwarta. Kaya mo na pinangbudlayan. Hindi nga opisina nag-CDA, ma'am? Sa Liganes. Ha? Tubang sa Plaza Liganes. So bali, ano na sad, bitanan nga co-op nga concern nyo, draga diretso? Yes, yes. Ay, si okay. So, anong nyo masapol ka mo liwat kay Lara? Tani, wala man sa gatubang sa amon. Ginapatawag na sa to sa amon sa may CDA nga tubangon niya kami kung ano ang isabat niya sina sa amon sa amon nga consolidation. Kay wala yung kami kang consolidate, ibalik yung among kwarta para wala na yung problema, hindi man kami magkuhan, ibalik lang among kwarta, wala na kami yung problema. Kamo sa CDA, ma'am, nagkanto? Last month ng, mga April. So bali, way to madagayon kay way to sang, nag-support? Oo, wala kami nagatubangay. Tapos ang nagkabati kami na nga ang kwarta kuno wala na. Gingasto nila. Wala kami nalabot kung ano kay ang agreement namon to ya nga ang ginbayad namon para sa consolidation. Ano amon daya kundi niya to gindala, wala kami to labot basta nga amon niya ginbayad dahil sa iya para to sa consolidation. So sige. Si Los Bisalaspe operator sang Jeff Dericar Bobotsam sa Bay Ciudad sang Iloilo. Tiyak mo ni ang ila sining pamangkot nga kung paano nga matagaan ni karon sa sektor pangod kay ang usually kung may mga problema sila sa co-op ang CDA ang ila sining ginakatuan amo ni ang Cooperative Development Authority pero subong ko ng tabundo ay pasang development kung wala anong matabo sila sa mga unit kay duwa na black adlaw duwa na kadlaw nga nag-ubisa ng operation untat man ang ilan sila nga biyahe kaysa magbulta sila nakutag 50 mil kada unit na manakpan nga why ma-consolidate ang ilan sila diri karon tagsa ka mga unit Bombojam. Alright, di bala Bombojomar gindala ta man last time. Yeah. Ang problema ni nila nga ginareklamo nila to ang ano kani under sa ano nga kooperatiba si Mr. Leo de Lara sa Ikahuda PTC Iloilo City Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association Panay Transport Co-op. Tindi bala do na sabat niya naman ini? Yes, nasabat na to ligat nga explain na to nga tigin process to nila mo to kuno dugi na lantaw ni Leo de Lara ang problema to kuno sa LTFRB. Sangging kantuan tang LTFRB ano gani sabat kay LTFRB Joms? Ang sabat sa LTFRB do may kulang kuno to sila nga mga requirements. Pero ang kwarta nabayad na ya. Ha? Ang kwarta nabayad na. Nabayad na. Ti sino kuno gani dapat ang masulbar sina? Ti aboto ang amo gani ga palibog ulo ka co-op kay sa LTFRB kag sa ila siding opsina di baksulbar. Ang sa CDA do way man kuno kay di kadua na kuno sila kadto ang problema abi ginareklamo ang sang mga former member sa isa ka kooperatiba ang isa ka opisyal. Now, ang balibad sa isa ka opisyal sa LTFRB. Sa ipamangkot ang LTFRB, may kulang kuno nga mga papeles, tapos in terms siya sa kwarta, within na kuno yan sa kooperatiba, dapat sila na yung masulbar. Karon ay pahuga sila kamot. Dapat, ang ahensya sa gobyerno nga magahusisa sila dire, magapatunga, amo ang Cooperative Development Authority. Ugaling kiti sang makanto dito ang mga operator agud nga magpalabot sila reklamo permi lang way tawo. Titingwaan tani nga mapalabot sa Undersecretary Joseph Incabo, nga
may mga kasubong sini nga klinabo kag ang complaint is that nga wala sang masami wala tawo or way magatubang or ginabalibaran ang mga nagareklamo nagapangayon sang assistance bulig sa Cooperative Development Authority Region 6 para kung tani nga hatagan man sa nagakigo sini tulupangod ang ila sini nga problema. Joms? Yes. Amo na ang gin-mention dere. Actually, droga plano na sila bubutsampe. Do same kuno matabo di Sente Farming rally to sila. Bubutsa para at least nga matagaan sa... Usik lang sila sa Chimpo, magsaga sila karali-rally ito sa LTFRB? Hindi to sila maralis, may CDA naman. Sa CDA naman? Ti, why mangyapon pulos kay why ganitaw to? Amo nang isa to sa himuon nila nga lihok para at least ka matagaan kuno sa atensyon pagid ang ila sini nga mga problema kay tiway na sila plagatuan mo samtang nga alawig kuno nga nagalawig ang mga inadlawan di sila kabiyahe nagalawig pagid no ang ila kuno sini nga pagantos bangod nga ti ang ila sini nga mga unit ang naka-standby kay hindi lang mga operator kundi ang mga driver sa depektado do makuno nga may mga gina pa-eskwela pang magbataan ang iban siniti bunang isadra sa ginalantaw dire nga problema karon sa mga operator bangod sa sining mga kakulangan man sang ahensya man kung tadi nga matagaan sa gitropangod ila sini karon nga mga problema bumutsap. Kang nanotisyaran ta ikaw ano ganina? Ikaw DTC? Yes. May sa nagligan to may problemado man to sa Western Visayas, di ba? Transport Cooperative. Roger that. Nga nagkinagamo man to sila. Kag tikon lang taon naton problematic ang mga kooperatiba. Tikon tani ni ginadangop na ni sa talatapan sang Cooperative Development Authority galing kiti. Kung madumduman ta pa balik-balikan ta sa aton sini makabumbo. Duway man gani iya duway lang man niya sa bungo gani iya sang CDA ang natabo sinadri nga kamalamalahan man sa kooperatiba sang mga empleyado sa Iloilo City Hall. Hamakon mo gani Bumbo Jomar, alkalde na ginto gani isang syudad sa Iloilo ang luyag magpakigistorya. Tapos daw kasubong iyang ang treatment sang ambot kong former. Do former na to bla kay pinahali na to, ambot kong siya magyapon. Ang pagtrato iya sa alkalde sa syudad sa Iloilo nga nagasik audience sa iya para nga mapatungan ang problema sa kooperatiba sa syudad sa Iloilo. Do abi aguro si Mayor Jerry Triñas mananggiti. Why nasapak? Nagano lang dira iyang mga taga Cooperative Development Authority sa Region 6. Time in, pungko, pamahaw, panyaga, time out, puli. Amo lang na iyang ila papel jobs? Na tingala sila gani kay duway gid kuno may gatubang to sila. Okay naman na tadi sulod mga operator nga kun tani bisan kun paano nga ti dilas la maruya man la nga magkadto to sa ila sining opisina agod nga matagaan sang kasanagan kay do amo na lang ni kuno ang ila sining do last chance nila to nga maka palabot to sa ila sining reklamo sa CDA purti kasubong nga do gina duway man kuno sila ginasapat abi bubutsam sa nasambit karon nga opisina nga kun paano kay kulang tawon ta sa kadamo sa mga problema sa mga kooperatiba gid man diri sa syudad sa Iloilo duay pagkita pati ka dumay na dumay na gin gin patawag o kun gin gin tagaan da sang itulupangod ang mga problema nila kay balata hindi man isa nimo ako di halos kalabanan gid amo na yung problema karon under man sa ila sinitagsa ako mga kooperatiba bamutsap ang iban sina plastada tundugang dire kay may iban pagigali nga operator dire ang nagapalabot mo dire sa aton sa mensahe nga mag pabutyag man sang ila sini karon kun may mga
problema man sa ila sining kooperatiba, Bambucham. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Damo nagahambal nga halit ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Damo man na nagahambal nga it's high time nga dapat may improvement man in terms ng aton sini public transport. Ang iban siniti hindi maka-move on bangod nga hindi makasarang sa kamahal sa mga balayran, show money, so on and so forth. Ang iban sini nagtingwa ng utang, tanan-tanan na lang ang mga medyos posibles para lamang makaupod man kag mapadayon ang ila sining makabig naton nangin palangabuyan. Kay gina comply ang mga operator nga magpakigbahin sa isa ka kooperatiba, ang iban sini nagtingwa nga makasulod sa kooperatiba. Now, ang patal nga istorya, amuning natabo sa problema ni nila with the Mr. Leo de Lara. Nga pa-consolidate sila, nag-upod sila sa kooperatiba, kung ano mga balayran, ginbayran. O galing na balahuba ini, sa itong tsimpo bala nga manghatag na sang sticker ang LTFRB kag ang Iloilo City Traffic Management Unit para nga pamatod nga ang isa ka traditional jeepney sarang pa iya nga makabiyahe kay consolidated ini siya or kabahin siya sa isa ka kooperatiba. Tinakibot ya karon ng iban sin mga operator dito sa Maylapos area. Sila yung tinakabayan na kami, hambal samon, consolidated kami, tingay hindi kami matagan sa sticker raw. Kay Igo mura na ibaluan, why sila gali ito ma-consolidate sa bahin sa LTFRB. Now, pinamangkot ang LTFRB. Kay tudlo ni Mr. Leo de Lara, ara ang sa LTFRB ang may salabton. Ti karon ng LTFRB, nagambal man ito nga kulang sila sa papilis, kag dapat yan sila na masolve. Kay internal na yan sa kooperatiba nga problema, nga magpakig silabot kami dabi. Titinudluan na. Tikon tani ang mga may problema sa mo sini nga concern, may dalaganan kung tani iya ngayon siya sa gobyerno, of which may ara man. O galing kiti asper sa mga nagareklamo nga mga operator, gakanto sila to sa sining kooperatiba or sa sining Cooperative Development Authority Region 6. Pero why ito tawo? Pero sureball ko may tanga ilaga kaglangaw lamok na to, no? Tawo gruway. Anyway, hindi lang amo sina ang problemado sa bahin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Speaking sa gyapon sang kooperatiba, hindalata man nga isyu sa bahin karon iya sang Western Visayas Transport Cooperative. Nga ang mga pila sini ka mga miyembro nila luyag nga mag-withdraw sa ila sini nga membership kay wala sang transparency. Hindi naman niya makapasilabot ang LTFRB kay internal naman na nga problema. So kung tani idangup ina sa Cooperative Development Authority, ugaling kiti wala. Zero balance, why gidyamot kung ano pang purpose ni karon sa Cooperative Development Authority? Kung mga kasubong sini nga problema, hindi nila mahitso, hindi nila mapatungan. Ti Undersecretary Joseph Incabo, sir? Assistant Secretary Virgilio Lasaga? Assistant Secretary Pindaton Disimban. Grabe Kabay pa nga ti hindi iya binisaya or hindi iya hiligay no ng pagbasa sa inyo nga mga titulo. Nga mga usik-usik kag asik-asik kamo. Sa paghatag man sa nagakigo sining tulupangod sa problema sa mga operator karon.
Ti kinamatarong sa mga operator magreklamo kag magdemand sang transparency. Indeed kay may ara sila sang kwarta nga ginbutang dira. Ti kano mamangkot sila kung di na nagkanto ila kwarta, pila bilin sa kwarta, ano nang plastada sang aton sini mga kooperatiba? Oh, hindi kahatag dira karon ng mga opisyal, kundi dapat may mahusisa na. Ngayon siya sang gobyerno kay kamong dalangpan karon ti why? Ti mano na hulaton yung nga magbinon-anay, maggalinab-anay? Mayo ganito sang nagligat to kay ang as per sang complaint, ginglungi lang iya sini nga tudlo. Ti hulaton ta pa may magbinon-anay, labanay, tiniruhay? Kaga mo pag-akto, kaga pagpulok-pulok sa nga Cooperative Development Authority? Damo na guro ng pulok kung kabahin sa kooperatiba ang taga CDA. Sus Maria Kagusep. Amo nang problema sa aton siningahin siya sa gobyerno. Hindi lang kay ang CDA kalabanan problematic pero kung kaisa makabulig man. Pero tani mas mayo kung makabulig hindi lang kay kaisa kag hindi mangin problemado. Iban sini mabalita kag impormasyon tugyanta sa iban sini Manusing Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Panay lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa Facebook Live, YouTube channel, kag subong man sa aton sini nga Bombo mobile app, kag sa inyo sini nga mga transistor radio 837 kHz sa inyo sini mga radio dial. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 26 to June 1, 2024. This coming Friday is payday. Spend your evening sa Plazuela de Iloilo sa among adlaw kag samtang kamo nag-enjoy sang inyong dinner. Ang Rains Band ang bahala sa paghatag sa inyo sang entertainment sa Thank God It's Payday. Mangini inyo umpisa alas 6:30 sa gabi sa Mayo 31. Ang Binhi Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa Hunyo 1, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiban ay gaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 2, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga magtuon nga mangin maayo nga caretakers of nature bangod ini lamang ang paagi nga mabuhinan naton ang negative impact sang climate change sa aton kabuhi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok,
maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon mangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and again, ari kita para sa kahapon lamang program Masayang Wednesday. We have rain, we have sunshine. Beautiful combination. Daw na kondisyon gid sa maayong aton nga lawas. May init, may ulan, may bugnaw, may paang. But anyway, ari kita para padayunon ang pagdalo sa inyo sa mga very interesting man nga mga istorya. Yesterday, we left off with the story of Lala Teray. Kag today, padayunon nato nina ang kasugpon. Sa ula nato natapos basa nga iya nga
istorya. Gani plastar na kamo dira, mga kabombo, updi ninyo ako sa sining hapon. Again, this is Tita Regine on the 29th of May, 2024. Beautiful Wednesday. Sa inyo may istorya, feel free i-email na ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga ito nga ang bahanon para sa inyo this afternoon from Kija Velez. Ikaw na. Welcome sa kahapon lamang program. Ito ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Di ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidaw era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at kong puso. Pabubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y aba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y aba alam mo, inspirasyon na vida. Kung cuidaw era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, sana, sana ikaw na. Sana, sana, sana ikaw na. Yes, I hope ikaw na ang susunod ko na letter sender. Diri sa Star Star FM. Diri sa kahapon lamang program, mga kabombo.
Na ano man ko yaman. Anyway, I was saying, ay sana ikaw na ang susunod nga letter sender ko diri sa kahapon lamang program. Gani, again, ihulog or ipadala na ang inyong nga makasaysayan, ang pinakamadasig ang mga pag-email sa bombo_ilo@bomboradio.info. Sa kay Toto Max, gali dira ang ato nga winner, nga gindawag nato last Saturday. Toto Max, lihog kadto ka diri sa station before 2 o'clock sang hapon sa Sabado, June 1. Mag-interview ako sa imo, kag sa imo nga pagkadto diri, palihog dala ka sang imo again pa Xerox 2 copies sang imo nga ID. Alright, Toto Max, ha? See you this Saturday. Anyway, kahapon, ginsiguran tabasa, medyo may pagkalawig-lawig man. No? Again, 2 days naman nato nga matapos. Sulat diri sa ato ni Lola Tiray, but very interesting, ha? This is all about sang iyang sister, si Deding, who was only 18 years old, sang gindapuan sang masakit. But before that, she was telling us nga ti super pisan-pisan gid ang ini nga iya nga utod. Kag dula ga pa huway. Tapos at 18, ha? Grabe magmama. So, good na siya makamama na siya sa isa ka adlaw, pila ka beses ang pagmama. Good na siya, as in trabaho lang siya. Tapos dito na gid siya nagstay, no? Dito sa balay ni Lola Tiray, kay ti natak-an siya kuno sa baba sang iya nga mother. Ti nag-warn man ang mother ni Lola Tiray, kag sa ang iya nga father nga, dapat pupulion mo na yan si Diding diri sa balay. Bala ka da, kung dira sa imo, kung ano magkalatabo sina sa iya, ay ambot imo gid ina nga palamukol. So, ikaw gid ang mabasulan sina. But anyway, tigin ang balay niya man ang iya nga sister, nga si Dede, puli ka to sa balay. Pero hindi gid siya magpuli ito. Kahit siguro daw okay na siya daya, no? Ng of the nine sila ni Lola Tiray. But anyway, to cut this long story short, gindapuan sa masakit, ining si Deding. Nga doon naglala na gid siya. Daw, hindi na maintindihan, as in nagalubag, ang iya alawas, especially, nga ang iya ulo, ginaliad niya, pakadto na sa iya nga likod. Nga sa pag-describe ni Lola Tiray, daw nakulbaan siya, basi mautod ang iya nga puwak. Kag hindi may baluan kung ano iya nga masakit. Gindala sa hospital, wala man nag-ayo. Tapos ang nagbalik sila sa ilabalay, naglala na gid siya. And then may isa sila kakilala nga nagambal sa ila nga do grabe na gid na ang ginabatsyag sa inyo nga utod ni Diding. Dalaan nyo bala sa amo ni nga manugbulong, kay sigurado gid ako nga mapaayo niya ina. So syempre at first nagduda man sila, but nakita nila no nga do ka grabe na gid man sa sitwasyon sa ila nga palangga nga si Diding. So nag-gamble sila, gindala nila to kag sang kalayo pa no sang lugar sa Manugbulong. So kisang gindala nila didto nagambala sa Manugbulong, ay grabe na gid ni. So ipamangkot sila, are you willing bulungon ko ni paayuhon ta ang inyo nga utod. So dapat ang ibayad niyo is amo ni do 774 and 74 centavos, something like that. And then dapat ang tanan-tanan nga mga kinahanglanon sa pag-ubra sa iyang utod, i-ready nila do before 10 o'clock at a certain day. So, anyway, ginhimos man na to nila, and then, paghalin nila to sa balaya, according sa ila, wala na yung pulso si Diding mo, nagatibok-tibok na lang ang iyang kasing-kasing. So, amo to, damo gahambal, ay daloon nyo pa na siya, basi kung maano na siya, along the way, basi hindi na ginaya mo ang pawan siguro, but anyway, so napati sila, no? Nga mapa, ayos ang serwanang at itagonda lang sa kay Inday. And true enough, ha? Ginoperahan siya kuno sa may tingkoy ayon, and then didto nila no ara man sila kag nakita gid nila nga ang iyang get up do iya gid sang doktor, pero ang iyang istorya gali kuno is that may tamawo siya nga friend. Kag amon ni ang family niya nga mga family ini no mga tamawo kag daw into line of medical practitioners. So may doktor, may nurse, daw mo sina. And then dito nila nakita no nga although siya ang gapangamot, pero lain na ano. Although siya gali siya ang ara dito, pero daw lain na ang nagapangamot. Anyway, to cut a long story short, napapauli nila si Diding sa ilang balay nga buhi. Pero gina-maintain nila ang mga bulong, mga fresh cut nga mga
kahoy-kahoy nga ginabukbok, tapos amo na ang ginabanyos, tapos may lana. Kag nami man siya no ining si Lola Tiray because nga dito sa iyang nga poder, so ginatang ano yaman ginapisanan yaman nga makadtuan dito ang bulong daw Tuesday and Friday, something ang iyang lakat dito sa pagkalayo-layo pakatama kag kabudlay-budlay pa si iyang lalakton, but anyway ginahimo niya para lang sa iyang nga utod. So nakapuli si Deding kag didto gihapon. Ay hindi na dito na sa ilang balay sang ilang parents. Tapos si Deding dito si Lolo Tiray dito naman nagstay. Ang iyan na lang nga bana nga si M amo to nagpuli si iyang mga kabataan. From here padayon na nato no ang wala nato natapos nga sulat kay istorya ni Lola Tiray. So, Tita Regine, abi mo, nahadlok bala ang malain it ginhawa sa lana ni Deding. Bale, amo ni, no, ang ginhatag sa iyang manugbulong nga si Inday. Nga ang balay ni Inday, tuman, gidya kalayo sa ila, kag kinahanglan, no, nga sakripisyuhan gid nila para nga ma-maintain ang mga bulong ginahatag sa iya kag kabudlay-budlay panigali kay according kay Inday kung grabe na tama ka iwat sang bulong ang kinahanglanon ang iban kuno sa mga malayo pa nga lugar tapos ang iban kuno dito pa sa guwa sang pungsod sa mga disyerto na dito pa kuhapon. So anyway, so padayon na naton. So tita nadlok balang malain at ginhawa sa lana ni Diding. Kay samtang ginadala ko ina, ginatugungan ni Inday kalana, wala ako sa may nabatian, nga may nagahuni. Kag wala, gid ako mahadlok, bisan gabi na. Basta, dala ko lang ang lanahan ni Diding. So dako ang alibyo, nga nag-amat-amat ayo siya. Nagahambal na siya, ugaling pitla, nga daw bata. Kag nag-amat-amat man balik ang iya memorya. Ang kahimtangan ni Diding, hindi nalipod sa kay Inday. Nahibaluan na ang tanan. Mga isa na kabulan si Diding sa balay. Hambal ni Inday, kinahanglan, dalun siya para ma-check up, kag makita, kag ma-check up ni Inday. Tita ng problema ako kung paano madala si Diding. Sugin-sugiran ko sila, si tatay, si nanay, kag mga utod ko, kung paano ma-check up si Diding. Hindi na pwede nga ikarga pa si Diding sa duyan kag tuwangan. Tiyambal ka manghud ko nga si Nonoy. Pasak yun sa karabaw, kay siya lang ang maalalay. Duha sila ang masakay, kag kaptan na lang. Tita naghipos lang kami, nga amon ina ang iya nga tugda, siling ni nanay. Delikado, basi mahulog ka mo. Sabat ni Nonoy, akong bahala, hugton ko lang ang pagkapot sa iya. Siling na, si Toto ang maguyod ka karabaw, kag si Inday ang masunod, basi mahulog kami, sa luon na kami. Tita, ako ina ang ginasiling na nga masalo. Hambal ni tatay, pwede man ina, kay wala man kita sa pangitaan kasalakyan, damo man ang nagasakay sa karabaw. Tita sa una, karabaw ang ginasakyan ka mga tao, kundiin sila magkanto. Wala ako magtugda, kag hindi ako tani gusto nga magsakay si Diding sa karabaw, basi mabudlay. Baw si Nonoy nga ini, tama ka arisgado. Pagkaaga, dulong pa kami maglakat, 4 kami, ako, si Diding, si Nonoy, kag si Toto. Ginpasakay si Diding, dason si Nonoy. Ginahakos na si Diding sang hugot. Hambal ko, halungan mo gid ang magulang mo ha nga hindi ka mo mahulog. Sabat na, hipos ka lang day, makahibalo ako kung anong maayo. Naka-training ini sa Mountain Tiger. Baw mataas pa sini ang ginalumpatan ko, hambal niya. Baw tita, tama ang iya katarso sa iya. Kung makatugda daw mayad lang. Nag-eskwela pa sila ni Toto sa high school. So samtang nga nagalakat kami, si Toto ang nagaguyod kakarabaw. Ako ang nagasunod. Nakalampuas na kami sa ikaduha nga barangay. Ang ikatatlo nga barangay, ang karsada sa kilid ka irigasyon. Didto nagsugod ang problema namon. Samtang nagalakat ang karabaw, nagatanga, do nahadlok, kay nagapamati ka tubi nga nagabukal sa irigasyon. Hambal ko,
Lunahadlok ang karabaw sa tubi. Sabat na mag-ukan lang ang karabaw ta, kay wala pa siya kakadto diri. Ba ako tita, wala nagabulag ang tulok ko sa karabaw, kag ginakulbaan ako. Doon digid maayo ang paglakat sang karabaw. Si Nunoy, nagangisi-ngisi lang. Hambal na, kalma lang bala ka mo ni Toto, akong bala. Ba pag-abot namon sa dam, nagpisik ang karabaw, kay ang tubi nagabukal, kag magahon. Lantaw ko si Deding, ginahapaan na para hindi sila mahulog. Nagdalagan ako pakadto sa ila, kay sa luon ko kon mahulog. Si Toto, wala na gid ginbuyi ang higot ka karabaw. Ambot, tita. Nagakulurog ang lawas namon ni Toto sa sobrang akulba. Haba na, hindi ka mo magpakulba, hindi kita karon makaabot sa kaladtuan ta. Ginapabakod na lang kami ni Toto. So ako naman ang nagaguyod ka karabaw. Sige naman ang lakat namon. Madasig ang lakat ka karabaw. Sa madali na lang kami makalampuwa sa ikatatlo nga barangay, may naga-chainsaw. Pagkabati naman ka karabaw, madalagan tani. Pero perte kahugot ang kapot ko kahigot. Ti, nagpundo siya. Gamay na lang ako malapakan. Pagkakita ni Toto, ginbuligan niya ako. Abaw tita, si Nonoy nagdaluso sa buli ka karabaw, kag nahulog. Si Diding, ara na sa buli, baw maayo lang, maabtik si Nonoy magtindog, kag ginsalo na si Diding, nga wala mahulog sa lupa. Tita, bisan amo na ato ang naagya namon, si Nonoy, nagasagad pa ya kakadlaw. Kaya nakita na kami ni Toto, nga todo-todo ang butong namon kahigot, nga nagasikad sa lupa, kag nagasiriga ang mata namon kalantaw kay Diding, nga ara na sa buli ka karabaw. O siling ko, amo gidi na kay ginpasalig mo kami, nga ikaw ang bahala. Maayo lang, wala si Diding mahulog. Nagasakay lang sila, ginasagad na kami ni Toto kay istorya, para hindi lang kami pagkulbaan. Sang-ara na kami sa ikaapat nga barangay, lugar na ina ni Inday. Mayo lang tita, hindi nakarsada ang dalan, kagkatalamnan na. Mga alas 10 na siguro, nauhaw ang karabaw, kag gusto magtubog. May nalantawan siya nga turugban, hindi ko na masarangan. Ginbuligan ako ni Toto para hindi lang magdalagan. Nagpanaog si Nonoy kag Deding, kag siya ang nagkapot kakalat, kag ginpainom. Tapos inom ka karabaw, malusong tani sa turugban kay matubog. Pero ginbutong ni Nonoy, puwerte ang hapo kasapat. Kinagsakay naman ang duha, sige ang lakat namon. Hasta nga nakaabot kami sa ila ni Inday. Kag-ara siya nga nagahulat sa amon. Halos ang tanan namon nga naagyan sa dalan, nabalaan ni Inday. Si Inday amon ning manugbulong, no? So ambal na, nga ang agin pasakay ninyo si Diding sa karabaw. Balaan ninyo, medyo manul ang ginasakyan ng karabaw. Wala maanad sa patag, kag nahadlok. Gin-check up dayo ni Inday, kag naghulat kami ka mga bulong na. Hambal ni Inday, basta sige lang ang pag-inom, kag pagbanyos kalana, nga mga bulong, maayo gid siya. Ambot ka ni tita, wala man kadumdum si tatay, nga manul gali ang karabaw na, manso man tani, ugaling wala na anad pamati ka motor. Sa bukid, abi naga-istar, ginaarado ni tatay, kag ginakarosa. Sang pagpauli namon, alas 5 na, medyo madahan na ang paglakat ka karabaw. Kay wala na sang tawo, kag wala naman sang motor. Tita, naluoy ako kay Toto. Kay dalaga pa, ginapaguyod lang ka karabaw. So babae gali si Toto. So damo man tawo ang nagatulok sa amon. Natingala sila kung di kami maghalin. Nahuya man tani kami nga ang service ni Diding karabaw. Pero si Nonoy, damo ang iya kilala, mga classmates na sa high school. Damo ang nagabugno sa iya. Ay wala lang siya yan nahuya. Manami pa ang ngisi na sa likod ka karabaw. Siling ko hala, tuduhi lang ang ngisi. Mayong imo, hindi kalapyo sa lakat. Kami ni Toto, daw malupog na ang lawas namon kalakat.
Maayo man tita, ang pagsakay ni Diding, nagapahimo yung man. Wala ginabudlayan si Nonoy. Samtang si Toto, nagatakurong ka jacket para hindi lang makilala ka mga classmates na. Naluoy ako magtulok sa iya. Tita, amo ini ang utod namon nga pinakamabuot sa amon niya magutod. Kag wala siya nagabalibad kung ano ang ipangabay namon. Bisa na huya man siya magguyod ka karabaw, pero ginatuman na ang ginasugo. Siling ko, maayo ka Toto, kay hindi ka sang reklamador, gani ikaw ang ginupod ko. Pag-abot namon, gabi na, lapyo gid kami, hasta si Diding. Nagsugid kami kay nanay kag tatay, kanaagyan namon. Nagaralain sila. Hamba nila, kung wala lang sila ginpasalig ni Nonoy, hindi sila magpasugot. Pagkaaga, nagpauli ako. Dala ko naman si Diding. Ikaduha ko na ini nga dala sa iya sa balay. Nagsakay duman sila ni Nonoy pabukid. Tita nabudlayan wantani ako nga ara si Diding sa akon, ugaling nahuya ako kay nanay. Kaysa akon magtiner si Diding. 5 ka tuig ang pakig-upod na sa akon. Amo ina, ngang tanan nga gasto, akon sang magpagmasakit na. Kay ang rason nila, ang tanan nga kinabudlayan ni Diding, ginabulig sa akon. Gusto man ni na tita, pero wala man ako nagapabaya sang tanan niya nga kinahanglanon. Wala ko ginapabayaan. Kung sa bagay, ang kinabudlayan na eksakto lang sa kaugalingon na nga pangabuhi. Sang dito si Diding sa balay, kada Biyernes nagalakat ako, kay hindi pwede nga malangatan ang pagkuha kabulong na. Sige-sige-gid. Sang ikatatlo na nga bulan, doon natingala ako, natalagsa na lang siya nagahambal. So pagkuha ko sa bulong na, nagsugid ako kay Inday, natalagsa dulang si Diding nagahambal. Sabat na, may nakaon nga kontra. Luto ka lang ka. Una duklong, tama ka delikado ang duklong. Di ang luto nga lang ka, ginadumili ina nga pagkaon sa may balatian, kag mabudlay bulungon ang duklong. Wala na si Inday magpasalig, nga mapaayo na si Diding. Ang hambal na lang, nga sigihon lang kapainom ang bulong na. Nagbalik ang dako ko nga problema para ti kay Diding. Pagpauli ko namangkot ako kung sinong nagpakaon kaluto nga lang ka, nagsabat ang mga kapid nga sila. Kay naluoy sila kay Diding nga nagatulok sa ila nga nagakaon. Titang palibot kabalay namon, halos lang ka, kagdamo luto. Hindi ko man mabasol ang mga bata ko, kay bisan ako gani, wala makainchindi, nga bawal gali ang luto nga lang ka sa nagamasakit. Bale, 3 ka bulan ang pagkuha ko kabulong, pero wala na sang alibyo. Wala na nagahambal, nadula na ang iya memorya ni Diding. Blanko na ang tanan sa iya. Nagalakat man siya kanagakadlaw pero wala tingog. Tita naguntat ako kuha kabulong na, kay nagmasakit ako. Nagtubo ang dako-dako nga bukol sa paa ko, lapit sa hita, 2 ka bilog. Ginhilanat ako kag wala nagauntat. Ang sobra nga kasakit, adlaw gabi. Hindi na ako makahulag kung ano ang posisyon ko, amo na lang ina. Hindi man ako makatulog sa sobra nga kasakit. Si Diding ginkuha ni nanay dala sa ila, kag ako ginpakuha ni ugangan. Ginkarga nila ako sa duyan. Dito kami nagdayon sa ila. Wala na kami balay tita, nagkalaguba na kag nagpabulong ako. Kinulbaan ako, kay ang siling nila, magbuswang kuno ang bukol, mapiang ako. Bais kuno ang nagtubo sa paa ko. Nagproblema kita ko tita sadto, kay basi matuod nga mapiang ako. Sobra 2 ka bulan magbuswang, kag amo pa ato tita nga ako nakapahuway sa sobra nga sakit. Maayo lang, wala man ako mapiang. Hambal nila, sa sobra ko kuno nga lakat, 3 man abi ka bulan ang lakat ko kada Biyernes, gani naapektuhan ang mga ugat ko sa paa, kag sa sobra nga kalapyo. Samtang si Diding, ara na sa balay ni nanay. Ginpatindugan siya sang iya nga balay. May salog para kung mag-ihi o kung magpamuhin, mahapos hugasan.
Maayo lang damo tubi kay may tarog halin sa tuburan. Ang obra ni nanay naganegosyo kabugas, tabako nga union, kag uga nga isda. So amo ina ang ginakuhaan nila sang pagkaon. Ginabudlayan na si Diding ginabudlayan na si nanay kay ara na si Diding. Kapin pa kun maghigko, puwerte ang pangakig na. Lapyo na siya, mahugas pa. Kita, naluoy man ako kay nanay. Si tatay nagamasakit man, gani duha ang ginatipan niya. Ang mga utod ko mansig may pangabuhi. Kag sa bukid man sila nagaestar. Kay didto ang pala ngumahan. Talagsa lang sila nagapauli sa ilabalay. Kung Sabado kag Domingo, ang mga bata nila amo ang nagaatipan kay Diding. Tuig 2000, napatay si tatay. Si nanay kag si Diding ang nagapangabuhi. Ang mga utod ko, nag-amat-amat man sila pauli sa baryo. Nagabulos-bulos sila atipan kay Diding. Tuig 2013, nagbagyo kay Yolanda, tama ka baskog, nagkalaubos guba ang balay ni nanay kag ni Diding. Ginkuha kamanghod ko si nanay kag Diding, gindala na sa ilabalay. Ang manghod ko, tawgon ko lang kay Ebang. Didto na si nanay sa ila nagtiner. Si Diding, ginpatindugan na kabalay sa ingod nila. Si nanay, nagmasakit. Sa tuig 2014, napatay siya sa posisyon ni Ibang. Gimbuligan namon hasta matapos ang problema. Bala mo tita, si Eba nga ini amo ang paborito ni nanay. Siya ina ang talawgon ni nanay. Kay wala nagareklamo, maluluyon, mahinang panon, kag matinatapon sa masakiton. So amo ina nga sa iya panimalay namatay si nanay. Sa tuig 2017, napatay duman ang bana ni Ebang. Kag-ara kami nga mag-ulutod ang nagbuylog sa kalisod na. Pigado ang pangabuhi ni Ebang, sa bukid nagapanguma. Ang mga bata na, may pangabuhi na sila. Ina ang nagaatipan kay Diding kung wala si Ebang. Lapitay lang ang ilabalay kay Diding. Si Kuting, manghud ko manini. Siya ang tagahatag sa mga pagkaon, sudan, kag mga bulong ni Diding. Tita nagabulante si Kuting sa mga saging, kag tanan nga utanon sa amon nga banwa. Gani, makabakal siya sang pagkaon ni Diding. Si Toto, amo ini siya ang nangin upod ko nga nagguyod kami kakarabaw, sa nagapabulong kami kay Diding. Babae ini siya. Tita mabuot ni siya, may pangabuhi na. May apat siya ka mga bata. Ang ikaduha babae, teacher, cum laude. Kag dira man nagatudlo sa ila lugar. Si Toto, amo ang tagabulig ni Ebang sa pag-atipan kay Diding. Nagabuligay sila. O galing, nakaagi siya stroke. Maayo lang, nakarecover siya. Bisan may diferensya ang paghulag, basta nakalakat. Dita nagaikang-ikang ang paglakat, pero nagatinguha gid nga makaatipan kay Diding. Ang manghod ko nga sunod sa akon, si Nening BH, siya amo ang nag-asikaso kapapeles ni Diding sa senior para makasulod si Diding sa pension. Nagabululigay sila sa kinahanglanon sang amon utod. Ang edad ni Diding subong, 68 years old. Nagmasakit siya sang 18 years old. Bali ang pag-antos sa masakit, 50 years. Oh my God. Sa subong, mapagsik pa siya. Halos ang tanan nga diferensya na ginaantos ni Ibang. Makabaluman magkaon, ginahatagan lang, pero ang higko, problema sa nagaatipan. Wala gitita sang buot. Dita ang hambal ni Inday, may sawid. Nakapierde kuno si Diding sang sapat sa idalom sang lupa. Maayo lang, wala mapatay ang sapat. Kung ano ang kahimtangan kasapat, amo manina ang sitwasyon ni Diding. Siling na, kung wala lang makakaon siya ka kontra, pasaligon na nga mag-aayo si Diding. Ugaling kay naduklong. Naglatom gid ang luto nga langka sa lawas ni Diding. Amoy na nga nagbalik ang ibalatian, kag wala na sang may bulong sina nga duklong. Titakwaon kumantani si Diding kay ako man ang mabulos, ugaling hindi gusto ang mga utod ko. Kay isa lang ako mag-atipan kay Diding. Kapin pa, malayo ang suba sa amon. Ti, mabudlayan ako.
Maayos sa ilan ni Epang kay ara lang ang tarog, naka-steady damo tubig. Kag nabudlayan man sila kung malayo si Deding, kay hindi nila makita permi. Sa pihak man ako nga barangay, medyo malayo. Maayo ko no kung dito si Deding sa ila, kay damo sila nga nagabinuligay. Kag ako na lang ang nagkadto sa ila. Haha. Siguro sa pagbalik naton, matapos na gininino, naton basa ang sulat ni Lola Tiray. So, magapanbalik ha, ang KLP lang tawunta kung ano gid ang mga endings ng sininga istorya. Alas 2:45 sa hapon, magbalik ang KLP, kag tapuson ta na gid ang sulat ni Lola Tiray. Pagkatapos lang sa pila ka may importante, ng mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin Punta ang sulat ni tapos na nato ang sulat ni Lola Tiray. So Tita Regine, dito si Deding sa Iladay Ibang kay damo sila nga nagabinuligay. Kag ako na lang ang nagkadto sa ila. Pero talagsa lang, kay wala man ako sang sakyan. Ang mga bata ko halos may obra man. Bisan may salakyan man sila, pero nagaobra man adlaw-adlaw. Ang kahuya kag ang kabalaka ko sa mga utod ko, ginabatsyag ko gidina adlaw gabi. Ang tanan nga inagihan namon ni Deding sa kabuhi, ginaampo ko sa mahal nga Dios. Kag batunon ko kung ano ang iya nga kabubuton.
kay wala sang may nakahibalo sang iya nga plano sa mga katawhan. Siya ang naghatag kakabuhi, kag siya man ang may gahom sa pagbawi. About tita, do porte kay kalawig ang sulat ko, ti pasensya lang ha, ikaw dulang ang bahala sini. Balaan mo, kulang-kulang ang inog pa-register ko, ti sikunduhaon ko ka, okay. Sige, hindi ko nagali pagbasahon ang ining part. Anyway, sa liwat maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa programa mo. Labi na sa imo, Tita Regine. Love you and God bless you all, Lola Teray. Well, as of today ko nalipat siya sa apelyido sa Manubulong, pero sa Subong wala naman siya balita kung buhi pa siya. Okay. Grabe, what an experience. No? Tuod man na to or hindi, pero nabuhi si Diding. Pero nag-antos naman. No? Pero sa iya nga pag-antos, it was a test para sa inyo tanan. How much can you do para sa kay Diding nga inyo nga utod, hasta diin ang kaya nyo nga himuon para nga mabuligan siya. And I guess you did all your best. Nagbinuligay ka mo, ikaw especially, ginpanindugan mo, no? Nga ti ko mo siya ang ara dira sa imo nga luyo, so ikaw man ang naghikutar sang tanan, ikaw man ang nagasto, kag that is all because no nga ti palangga nyo ang inyo nga utod. Grabe, na-surpass niya pa yagani no ang inyo nga parents. So si nanay mo napatay, si tatay nyo napatay, pero si Diding, wow, standing strong. Nang ginahambal ini kita kabalo kung ano ang mga plano sang Ginoo para sa aton. Gani nga everyday we treat it with kumbaga special nga pag-spend naton sang aton nga adlaw with gratitude nga we have given this day para nga makaupod ta pa ang aton nga mga pinalangga sa kabuhi, makahatag kita sang pagpalangga sa isig naton katawo, makabulig kita in our little ways sa mga nagakinahanglan sang bulig. So we just have to treasure life, and we live life to the fullest. Thank you so much gid sa imo Lola Teray for this story nga imo gin-share diri sa KLP. Proceed kita sa ato nga next story ginpadala ni NB sang probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine, hello and how are you? Makatapos ang Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita. Sa mga fellow active listeners ko, mga letter senders and KLP lovers, mayad gid nga hapon sa inyo tanan. Tita Regine, karon nga hapon may i-share ako parti sa anak sang akon paryente nga karon pa kami nagkita tapos kami makagraduate sa high school. Malipayon siya mag-istorya sang iya subang nga anak nga babae, tawgon ta lang kay Darna. Nga may 3 pa kalibayon nga puros lalaki. But sad to say, temprano pa sila naduraan sang amay, sang todo nga pagpanarabaho. Abi mo Tita Regine, tungod sang kapigaduhon, nga haros hindi niya matugunan ang kanilang pangangailangan. Pag-graduate tana ni Darna sa grade 6, nagsunod tana sa iya tiya nga maestra sa Surigao para makapadayon pag-eskwela sa high school kag college. Sang una, sila lang duha sa iya balay, until may estudyante siya nga gusto nga mag-working para makatapos ang kurso. Naluoy man ang iya tiya, kaging kuha na lang niya. Kanani sa iya, mapisan, very friendly, kag masarigan. First year high school pa lang si Darna, kag siya first year college na. Ining luyag mag-working student. So one time, may isa ka tao nagkadto sa ila balay. Namangkot si E, ang working student, sang iya nga tiya, kung sino ang ginapangita na. Ang sabat sang tao, si ma'am mo, may kinanglandaan ako. Tiyambal ni E,
Why diya, nag-attend sang kasal. Okay salamat kid. Pero palihog lang ako, sininga card, hatag kay ma'am. Ginhatag dayon ni ang card, pag abot sini. Kagin open ang card, may naapid nga sulat nga nagapakilala kung sino siya, kag may picture pa. Why, tana si tiya nakakilala. Ginbalik na kay nga iuli sa tao kung magbalik siya. Ginbili ni kay Darna, kay ti masako siya sa ila research, so ginbutang ni Darna ang among card sa lamesa para makita niya dayon kung magbalik ang tao. Pero sadto nga hapon, mabaskog ang hangin, kagwaay niya matalupang di nga napalid ang card. Namangkot si kung nahatag ni Darna ang card, nagpawala lang siya. Waay ron tana kamaan kundiin. Mapilahan ka adlaw, nagbalik ang tawo. Kagdo iba na ang panghambal na kag aksyon. Nahadlok sila kay do kalain sa iya pananaw sa ila. Mayado lang, ginsugat siya sang iya amigo, kagin pamaan, nga nag-abot iya nanay halin sa abroad. Dayon siya naglukso-lukso sang kalipay, kag naglisensya nga mapauli. Pero nagtiyabaw sa hinali nga hindi gid siya magsugot nga magminyo liwat ang iya nanay. Sa rason nga hindi na siya ang palangga. Nagsenya sang iya amigo nga daw nagtukar naman ang iya nga nervous breakdown. So daw may nervous breakdown ang tawo. Naluoy gid sila ni Darna sa tawo kag pagbalik na gin-advisean sang iya tiya nga magpakonsulta sa doktor para makarecover dayon sang iyang ginabatsyag. Ginsugid na sa iya nanay. Ginpakonsulta sa bantog nga doktor. Ginpa-laboratory, ginpa-CT scan, kag ginresitahan sang mga bulong, kag ginbakal dayon. Samtang siya nagapabulong, permi siya nagakadto sa ilabalay kag mag-istorya. Ginapamatian ni tiya niya, kag obserbahan kung okay na siya. Nangamiga si nanay niya sa tiya ni Darna kag magsumbong sa amo nga problema. Nalipay siya nga ginbuligan ng iya anak. Ginlaygayan nga hindi na magpagutom-gutom, magbalik pag-eskwela para malingaw kag magbalik pag-serbisyo sa simbahan. Nag-okay siya kag ginpa-enroll dayon sang iya nanay, maskin late na kay Agosto na para mag-ayos siya sang ginasuprir niya nga balatian. Ginistorya sang nanay ang principal kag waay man makabaribad. Nalipay gid siya kay si tiya ni Darna ang advisor na. Apisar duro leksyon ang na-miss niya pero nakaya naman. Ginabalan siya maghuram sang notebooks ni Yoli, ang first honors ni tiya niya sa klase. Ginatagan siya 2 weeks sa pagtuon, kag kaisa ginatagan sang exam. Nakibot ang tiya nga above average ang resulta. Maaram nga bata, nalipay gid ang nanay. Gin-congratulate na kag ginatagan sang regalo. Amo gali to Tita Regine, ang sige na kakadto sa tiya ni Darna kay mapabulig sa iya problema. Parti sa nanay na hindi tana daan gusto nga magminyo pa kay basi pintasan sang iya bag-o nga bana. Nagahibi pagsumbong kay lola niya. Ginalagayan tana kay ginapahanumduman nga mag-eskwela gid nga makatapos ang kurso para sa iya mayad nga busdamlag. Ginpromisahan ni nanay niya nga kung makatapos na siya sa college, regaluhan siya sang auto nga ma-service na kung mag-apply sa trabaho. Tita Regine ay kanami, nakarecover siya dayon. Nagbalik na sa normal ang iya sitwasyon. Open na siya kaayo magtugan sang iya nga problema. Nalipay siya nga nadala sa top 10 sa ila klase. Pagsunod nga grading period. Dakugid ang pasalamat sang iya nanay sa aton mahal nga Dios kag sa ilaman. Tita ang tawo gali kung ginanerbyos, do higos-higos lang sa buang. Ginhawa mo lang kapauyon-uyon para hindi ma-stress liwat. Tama gid siya ka insecure, kag careful man ang tiya ni Darna sa pagtatar sa iya sang maayo. Maayo gid kay ginapati na ang mga laygay sa iya. We thank the Lord that this man called LG
naka-accept sa kamatuoran sa pag-intsendi sang iya nanay kag pagpasugot nga magminyo liwat sa iya kagustuhan. Kanami lang sang aton mabatyagan kung kita makabulig sa aton kapareho, being a part of what he is now as a normal individual. Samtang si Darna tita, nagatutom gid sa iya pag-study. Nagatinguha gid nga madala ang ngalan na sa top 10 sang honor students every year. Nagahandom nga makatapos sa high school para makaproceed sa kolehiyo. Makakita sa trabaho, makabulig kay nanay niya, sa iya mga manghod kag kay tiya niya. Very happy ang iya nanay to thank the Lord of Darna's performance in school, striving to be a professional someday. Permigid ginapangalian ni Darna nga magiyahan siya ni Lord, for she knows God will help her in all her undertakings, especially in her studies, to overcome all of the challenges that may come her way. Tita Regine, I'll better stop somewhere here, but the continuation of this episode will follow next email. Please stand by for its highlight. So thank you so much once again. More power sa KLP, and may God bless you and your family. Always in B sang probinsya sang Iloilo. Impunto alas 3 ang aton nga oras, so may highlight pagid gali, no? This is not the best yet. The best is yet to come. Regarding sa istorya diri ni in B natuhoy sa kay Darna sa iyang mga handom sa kabuhi. Kag what happened ayan sa tawo nga ato nga si LG nga may nervous breakdown gali. Nga nagbalik didto sa iyang tiya ni Darna, isa ka teacher kay Luya gali nga mga yasang bullying. Well, hibaloon nato ni na sa next email diri sa aton ni NB. For the meantime, thank you so much sa imo NB. Thank you also Lola Tiray sa inyong mga istorya nga nabasa naton. Kay Lola Tiray, we started it yesterday and we finished it today. Sa kay NB naman, may paabuton pa kita ang highlights ng istorya ni Darna. So that's very nice. Gani sa inyo mandira ng mga istorya, kaangay ni Lola Tiray, kaangay ni NB, pwede man kamo na makabalabot diri sa inyong mga istorya, mga experiences, or istorya sa inyong kilala. Pwede ganyan ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede masulat. And then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Ang mga paborito ninyo nga mga dramas diri sa Bombo Radio, Iloilo. Ako naman, syempre, see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.